Radio. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:40. May gabi syudad sa Bacolod, may gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinaryo kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Dave Cuahaus, ang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Dave, may gabi. Yes, thank you, Sir Bry. Kag may gabi man sa imo, subong sa tanan nga tagpalamanti sa sinisasyon. Yaring aton lakat sa panahon, Enero 16 tuig 2020. Northeast monsoon padaan nga nag-apekto sa Luzon, samtang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Bicol Region, Eastern Visayas, kag Aurora, lakip man ng Quezon. Makaagom sa magal-umo na kalangitan, inipugapdan sang laptang pagtupa sang ulan, tugas sang Northeast monsoon. Ang Batangas kag Cavite makaagom man sa magal-umon nga kalangitan, inipugapdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan, tugas ang Northeast monsoon kag volcanic activity. So Metro Manila kay Banyabayan sa Luzon, maka-eksperyensya naman sa kasarangan tubtub magulugal umo na kalangitan, ni pagubdan sang laligwin nga pagtupa sang ulan, tugas sa Northeast monsoon. Negros Occidental kitna siyudad sang Bacolod, makaaguman sang kasarangan tubtub magulugal umo na kalangitan, ni pagubdan sang laligwin nga pagtupa sang ulan. Sarangan tubtub may malagi nga pagmulambad ng hip sang hangin nagikan sa namina na silangan, padaan nga nag-impluensya sa busan sang probinsya. So kadagatan sang probinsya, mangin kasarangan, tubtob, makabulubalod, Sir Bry. So far daw, tulo tawagin, sir, no? Yes, Sir Bry. Sini nga mga sinimana, sir, daw wala sang LPA nga Malayo, masiplatan. Sir Bry. Mga LPA, kita malayo. Kaayo, pag madalom pa kayo. Aha, sige. Salamat, Sir Dave. Sir Bry, salamat man kag may Yes, sir. gabi. May gabi. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pasalamat kita sa mahal nga Ginoo mag-aksyon gihapon ginaubayan ang aton sining pungsod labi na gid sa makauturan naton didto iya sa Luzon area. Apektado iya sang Taal volcano eruption. Kay way sang maulan o kun way sang ulan kag way sang bagyo wala sang low pressure area nga manugsulod iya diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Kabalo naman kita nga kon magtulo-tulo si ulan si talithim aksyon kalulo, oy gito sila bangod sang lamutak kag laputyak nga sitwasyon kay ti puro abo. Ang ila lugar sa sini nga mga tinion, wala sang guapo to subong sa area sang South Luzon mga kaksyon bangod sining pag alboroto ni Taal volcano. Diri sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental, of course, gina-remind ta kamo every night nga nagapuyod dira sa igad sang baybay sa dalom sang Taytay kilid sang Kasuban kag Kabakyasan. Alerto lang 24/7. Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:43 mga kaksyon. Sumong adlaw, yari na kita sa Huwebes sa Enero 16, 2020. Kag naga-monitor na kamo diriya sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Bukas na nga aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684 nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live nga pwede nyo i-click, share, kag likes mga ka-aksyon. Mayaraman kita sa YouTube, type mo lang direction radiobacolod.com.ph sa web naton, bisita kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na i-follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton dira, ang aton sining nga mga issues, balitaan kag iban pa tonight. Free gid kamo sa paghatag sa inyo sining opinion. Para sa aton sining opinion mo, i-firing lang ta. Pero please lang, again hindi lang brutal. Pareho kagabi may mga brutal nga mga text kita nga nabaton. So I'm sorry, hindi ko man gyapon nina pagbasahon para
hindi man kita mukhang kalye boy na gid kag kalye program ini nga ton sini nga pagpangalagad na. Medyo ara lang tagihapon niya sa kuana hustong palayag mga kaaksyon ang mga brutal inablang ginabuyayaw ta si Amoni, si Amuto, ipiiwaitan lang na kay sometimes hindi ko malikawan nga mabasahan ina so basi bala kung mabasahan ta na kag buwas blaway na ta niya. Aksyon! Radyo! Hindi man ta gusto mataboy na. Sige, ang inyo sini nga mga palayag karon nga inyo opinion mismo. I-type dira sa inyo sini cellphone kag ipadala sa 0938-225-5017. Aksyon! Brian Morden. Sa Aksyon! Firing line! Firing line! Sa kinandan onboard na, ini sa aksyon Brian Morden of the kita tub-tub las 9 ang takna sini nga gabi, sit back and relax, upod kag sakay lang sa mga isyos kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon! Firing line! Ano bala mga dalag ko nga balita lokal nga tagal aton sang pagtamod sumo nga gabi? Unahon tanibig karon makaksyon sa balita lokal abi ini iyang pagpalayag sang pila ka mga militanteng grupo diri sa Bacolod kag Negros Occidental nga pagpakamalaot sa kay Lieutenant Colonel o kon sa iya sini nga statement rather ni Lieutenant Colonel Espinido may koneksyon sa paghatag niya sang ultimatum nga 15 dias sa mga drug personality diri sa Bacolod nga magsungka sa iya or else subject ka na sa ginatawag naton actions nga mga pagahimuon ni Espinido sa Pebrero mga kaaksyon. So daw may ara sang indi na nami andri mga militanteng hubon pamatian tanibig karon abi. Samtang ari kalulu oy maniho daligid lang pulis sa Negros Occidental plano nga magbakal sang drone mangkaksyon para mas mapahapos pag ila sini nga operation, and aside from that mangin siguro kagara ila sini nga security sa ila sini nga pagresponde kag pagkandak sa mga drug buy bust operations, mga serve sa mga search warrant kag iban pa nga mga operasyon. Pwede man mayo man sa Negros Occidental Police gyapon 98 ka mga PNP kag non-uniform personnel nangin negatibo sa ginpatigayon nga drug test nagligad iyang nga adlaw. Pero di magsalig ang iban dira nga wala pa na drug test kay may aras ang surprise gapon nga drug testing himuon ang nopo kon mangin positive ka dira may ara pa man sang confirmatory test nga ginatawag pero kung mag-positive ka bagin liwat ati administratibong kaso tubangon mo kag subject ka pa sa dismissal bilang pulis. Ti kanugon bla sa imo sini nga gintrabahoan labi na gid kunara kanabi sa talipos-puson sang imo trabaho na blang manog retire ka na years na lang or pila na lang katuig na bilin pagkatapos nag-positive ka pa ya sa drugs. Dako nga disgrasya. Sa Banwas sang Ibi Magalona bao kaluluoy maning 4 ka tuig nga bata nga lalaki kay nagupod lang panibin kay nagpang hinaw sa suba sa Ibi Magalona. Oy, na anod siya ti patay gid. Grabe man ka subo Sa Negros Occidental Provincial Government, Ferrer nanawagan sang bulig para sa mga biktima sa paglupok sang Bulkan Taal. Karon may ara kita sang isa ka youth leader, isa ka sangguniang bayan member nga i-interviewon naton live karon mga kaaksyon ang advocacy niya sini among pagtipon sa mga luyag magbulig dito sa Taal Volcano kag sila na maga-deliver dito sa Luzon area partikularmente sa mga affected areas. Bantayan ta na karon pag-monitor sa puerto kag baybayon dapat id-iron agud hindi makasulod ang illegal nga droga suno pa kay Vice Governor Ferrer. Tingambal sang pulis nagligad to way nagaagi kunos pantalan posible ini mga illegal nga droga kundi may mga ara sa mga arkilado nga mga motorbangka bla kaluluoy man karon mga motorbangka pero inaya mga paino-ino kag mga panan-awan sang kapulisan nga wala na yan nagalabay pa sa mga pantalan kundi didto na sa mga linong nga mga lugar nga hindi sila makit-an sang pulis nagadungka ining illegal nga droga. Sa Bacolod mga kaaksyon, atensyon atong si Brian Bakiran, kung di ka magsala sang Bangga Totong, Barangay Felisa, nga na-interview na ton kagabi, ginreklamo niya si Barangay Felisa Kapitan Ramon Hardin.
nga wala siya ginatagan sang barangay clearance agod mag-operate ang iya sining negosyo. Business to operate magkaksyon bangod sa pila ka mga rason nga tinakalubag ining nasambit iya nga si Brian, hindi si Brian Mordena. Si Brian Bakiran niya sang pilisa. So may sabat diri sa Kapitan Kaina na interview ni Action Alvin Graba. May mga points sa dito nga gin-raise kay na check naton ni karon. Kag sa Bacolod City Hall makaksyon si Executive Assistant Montoyo, may sabat man diri karon makaksyon. Pabor siya gani mo nga wala ginataga ni Kapitan Hardin ang nagareklamo nga negosyante sang barangay clearance nga ini. Kay may ara sila gali sang barangay resolution nga dapat ang tanan nga mga manugbaligya dira lang sa isa ka lugar nga nagaserbi nga daw merkado abi. Pero pamangkot Kapitan Hardin, i-check ko ni liwat na kapatigayon ka sang public hearing sining barangay resolution nga ini. May ideya bala mga negosyante dira basi may kabala ka public hearing kagamo ni nag-alburoto sila subong. Amo ning question naman di, no? Kay da may gamay kita ni balaan diri sino tag iya sining lote nga ginatungtungan sining nasambit iyang molo merkado nga ini. Iya bala niya sang barangay gid mismo o kon may ara sang pribado nga nagapanagiya sini. I-check naton ina, check ba lang naton niya para maklaruhan ang tanan-tanan. Basi bla lain ang interpretation karon ni Kapitan Hardin dira bla. I-clear nato ni so that nga matapos na ning reklamo sa mga negosyante kay hindi lang gali si Brian ding reklamo, may iban pagida nga naghilom-hilom lang. Sa iban nga balita makaksyon kadak ginsapol ang 14 ka mga kapitan nga ang ila barangay ang ginrekomendar nga magdeklara nga drug cleared sa masunod nga bulan. Sagi kita drug cleared nya ho gintawag na kita nga siya bulay sitting Bacolod drug cleared pa kita. Aksyon! Radio! Ay, sagi nyo hindi na tabla mag-quad dire kay kabudlay sining nga sagi kita deklara drug cleared barangay. Pagkatapos may statement iyang deputy sang BCPO nga siya bulay city ang syudad sa Bacolod. Daw ka si Kwawi, no? Daw ka contradict, daw hindi blaga sa lalanto. Kundi daw intulin kita nila. Size 52. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Balikan ko na karon maka-aksyon dalag ko nga balita lokal plus tarta na karon diri kita nay magulo hintok sa balita man sa national. Grabe yo kon istoryata Shabu didto ya sa may pantalan sang kwan sang Martog Port sa Sorsogon. Kay nasang aga ho nakasakuti ya ang mga katapos ang kapulisan sang 136 milyones pesos nga balor sa ginapatihan Shabu. Imagine mo na, sa pantala nag-agi nan. Ang duha ka mga suspetsado nga nagkaladakpan mga kaksyon, taga Muntinlupa ho. Dito sila sa Sorsogon nagkaladakpan, 136 million pesos, take note 136. Hamakin mo yan ay. Sus ko nga mo niya gabaha yung droga sa Pilipinas, no? Katingala, gitabla nga mismo sa kampanya ni Presidente Rodrigo Duterte, nga grabing kampanya, pero mas daw ginasunlog pagigani. Or, subong talang ni ginabatyagan nga dinakpanay bangod sang baukod kag id-id nga dakpanay sang kapulisan. Previous administration, duway kita kabatsyag sa manikadlag ko, kay basi huwag man tuyo dakpanay. Doon man, kay subong daw kalain, gidya sa dinakpanay kumpara sa nagligad mo. Sa ligad to daw, pila-pila lang ka 1,000. Subong yang milyones, iya mo, milyones iya. So, mining grabing dakpanay sa Duterte administration. Congratulations Kung naman nga sa huna-huna sa mga listeners sa tunda nga libot-libot ang droga, muni-muni muna, tinyo na iyan. Basta may ara sa accomplishment, kamakita naton, ang Duterte administration kung Shabu ang pagahambalan. Aksyon! Radio! Speaking balasang nagligad mga suspitso balasang publiko, kiti ambal gina isang kung di ka magsala, may isa ka grupo nga nagpalayag nga pinaka main source sang nasambit iyang illegal nga droga nga nagasulod diri sa pungsod Pilipinas, amo iya ang pungsod China. Nga mo pinaka-close friend karon ni Presidente Rodrigo Duterte ang pungsod China makaksyon. Mga suspect lang. Kahapon, nag-abot diri sa Pilipinas, ang barko, ining ginatawag nila nga pagbisita, goodwill ko, no? Ang barko sang China, nga ginasakyan man sa ila sinto nga mga konsaton di Philippine Coast Guard,
Ti sila to China Coast Guard guro. Yang lain ti ginamo matulutudo sang Philippine Coast Guard mga kaksyon, of course. Bisita te ni, no? Nag-visit diri sa aton. Pero ang lain lang blado kalaw ay black kay ining barko nga ini amo ni sila nga panglaga sa mga mangingisda naton nga medyo maglapaw lang to gamay sa linya dito ya sa West Philippine Sea. Amo maning ginamo matudo sang aton sini nga mga opisyal di sa Pilipinas pag-abot. Amo ning barko nga ala sa gipanglaga sa mga mangingisda naton pero pag-abot din daw magluluhod kita sang amuma. Pero ang balsang Philippine Coast Guard siya lang amo ni karon pakitaan daw sila sang kabastos tabi kundi amo mahon tagid sila. Kung ginahimo gid man nila ato, of course may mga rasones man. Suno sang Philippine Coast Guard. So may mga rason ato. Siya kay nagkanto sila sa aton day for in a good hand abi or bisita lang goodwill gani mo. Daw na blati. Gusto nila nga magkanto di. Ag mayara pa sila sang balikatan. Meron sila sang paghana, subong do may training sila subong ang Philippine Coast Guard, kagayaman ka China, kung paano mag-rescue sa mga nasunog man nga mga barko, mga kaksyon. O upod sila subong, tindo ka nami man, no? At least bala nag-aayuhay lang, pero kung maglapas dyo tayo mangingisda na to, do mga kabayo, yung ginapanglagas nilang aton nga mga mangingisda. Pero kung magsulod sila din sa Pilipinas, daw sa mga kwan kita daw mga tutoy nga nagaluluhod sa ilan. Aksyon! Radio! Sige, sa iban nga balita makaksyon, balik ko di gamay lang sa Shabu Kaya dito ya sa New Bilibid Prison, no, may nadakpan yang sa shame lang sang Shabu. Ara as posporo. May mga improvised pa nga mga patalom, mga kaksyon, sang nagpatigayon sang galugad, no, a Greyhound, ang otoridad, ang Bureau of Corrections, mga kaksyon. Dito nagbalik naman, may mga shabu-shabu naman. Doon nadula naman lantawan tanabi nung next sini, sang shabu-shabu nga niya. Kaya hindi niya shabu-shabu nga kalanana. Shabu gidya bala nga droga ya, na kitaan dito sa Greyhound, yung patigayon, sa mga authorities naton sa New Bilibid Prison. Ang masubo pagid nga balita ariyo, isa ka motorcycle transport rider black dito sa may Kaluukan, nag-deliver lang siya pagkatapos binantayan sa mga animalistic nga mga kawatan. Ginagaw ang iya sini nga motorsiklo, no? Okay malantani nga kon agawon ang lain pa kitiniro pa siya ti patay gid. Grabe, no? Amo niya kadali lang gid niya magpamatay tawo subo. Ang pinakalala pa diri kaya nga, pagpatay sa iya, kag pag-agaw sa motorsiklo niya, mismo birthday niya, mga kaksyon. Naging agaw pa to tani dulong, kag magpauli, agad magsilibrar sa birthday niya, tiyan mo na, pinatay sa mga wala sang tagipusoon nga mga kawatan kag huldapero. Aksyon! Radio! Amo na nga sa tanan nga mga oras sa lalong gigita sa mga tao sa palibot naton. May ara na sang GC6 tanan nga na-record ang Department of Health, mga kaksyon, sang kaso nga polio diri sa aton spungsod Pilipinas. May ara sang bag-o nga record karon sa Quezon City, daw pila ning edad do 4 tuig gini, Sultan Kudarat 2 ka bulan. Dito naman niya sa area sang Mindanao may ara man. According niya kay Health Secretary Francisco Duque III, nga dapat ang mga ginikanan hindi gid magduha-duha nga magpadulong sa tanan nga mga health center sa mga hospital kag magpapatak kontra polio para sigurado nga hindi magka-polio ang inyo sining kabataan. Kabalo ka once nga magpolio ang kabataan ninyo, hindi na siya basta-basta matabangan, magkaladugmok na gid lang na ang iya sining nga tulan. Tinong resulta sina kung dugmok tulan niya, malupog ang inyo kabataan dira. That's why nga ti ining patak kontra polio, kadto gid kamo dira sa inyo sa mga barangay health center kag mangonsiho, mangutana, pamangkot kung ano ini para mabuligan kay subong daw ang polio nagbalik naman after 20 years nga wala nakita sang record kung tani diri sponsod Pilipinas, but ariyo may GC6 na naman. Sa ibang nga balita sa national makaksyon, ti are ang Malacanang hindi ya magpamalabag. Anyways, update ini gamaya dito gali sa Taal Volcano. Subong gihapon ang mga tawo dito, labi na gid sa 14 kilometers danger zone area.
way na gid ginapahanugutan, no? Nga makasulod to bisan taga dira ka pa mismo nga mo nga lugar. According ya sa Feebox mga kaksyon kay Mr. ang Direktor Renato Solidom nga padayon nga nabatyagan nila nga may ara gid may ara sang dako nga tsansa nga maglupok gid ya mo ining nasambit nga si Taal Volcano. Nga ang nagambal kita nga malupok gid. Ang tanan nga mga abo kag lava nga ginbugay ato, hindi pa to ya lupok gid nga lupok mismo, eruption pa lang ato para lang gid sa aton ihibalo. Eruption pa lang ato ang balangin ni Sergio Marie Vargas ng ligad to nga gabi. Siya basi ano pa lang to action bray ini mga advanced party pagid lamang kumbaga una pa lang niya nga pusnga ini susubong may mga tremor nga mabatyagan o may mga linog nga mabatyagan sa tiilan sang bulkan. And in fact may mga tag 5 point something magnitude gyapon nga uyog didto. So dako ang chance according pa sa Feebox nga maglupok gid ini sa palaabuton mga kaksyon. That's why nga wala anay ginapahanugutan gid ang pumuluyo nga magbalik sa ilas sa nga lugar hasta nga madeklara ining nga tawhay na ining si Taal mga kaksyon. Grabe no, mga 120,000 ka individual na ang apektado sina diri. Kag kaluluoy gid mga ay magtan-aw lang ko makaksyon kaluluoy gid makaksyon. In fact, ang Philippine Coast Guard nagpadala na sang additional pagid nga tawo dito para magbulig diri. Ang Batangas mismo nagayo na sang madasig nga rehabilitation. Wala pagid man sa mga puloy-an to nga nagkararusmak. Sigurado kita hindi gid man ni bulubudlay gid abi kay kon magtawhay na si Taal Volcano. Sigurado ko manilhig malang ni silang ilan hindi magwanta ning yabok malang to sa babaw atop nila atubang sang balay nila. And ang DILG sa nambal ko na, nagpatuma na gid sang mandatory evacuation, forced evacuation, sang 15 tanan ka mga banwa, no, dito iya sa Batangas province mga kaksyon. Ini patihon tagid otoridad ta kay may ideya ini sila. Kag mismo ang taga Feebox nga si Solidom nagpabor sa ni siya gusto tani nga matabo nga wala sang tawo dira kay anytime sa anuman nga adlaw posible nga magsigabong ining si Taal mga kaksyon. Di ko magsigabong na siya, hindi lang kay lava-lava ang makitaan ta diri kag lulo yabok la kon abo kon asphalt ang natawag nila, kundi bato na nga nagakalayo ang aton sina diri makitaan halin kay Taal Volcano mga kaksyon. Aksyon! Radio! Sa nambal ko na, grabe ang pagtipon sining ni Taal sang pwersa niya after sang 1911 or 1960s ato ang pinaka latest niya nga nag-erupt man siya. So, kung mag-1960 siya or 1911 man, di lang ko sure. Basta mo nga mga tuig sa research ko before. May tsansa nga dako ganing ibuga niya. Kay masobra 40 ka tuig yung gintipo niya ining yung versas dalom sang iyang tiilan sa dalom niya da. Ang ginihimplo ko to nagligad sa inyo, tinigang. Tinigang bla. Nga once nga may kalayo sa idalom sang kaldero niyo da, maindakal na siya. Kag once mangindakal na siya, kinamong buro-buro siya, hasta makagwa ang aso niya, hasta ibuga niya ini. Mga 40 to 50 years, nga wala nakalupok ining si Taal, wala sang eruption, abi nga amo gini kaangay kakusog, kadako sang tipo niya. That's why the Feebox mismo naghambal. Kadako sang chance nga magsigabong gid siya. Rason nga mga pumuloyo dito ginapamalabagan gid nga magbalik sa ila sinitag sa ka mga lugar. May mga rescuers to nga nagsinulod, may natrap to ang balko gabi, ang iban way nagiging pabalik to. Pero may lang kay may mara sa mga kabayo na to nga naluwas, may mga karbaw, nga adamo kabayo. Kabalokang Batangas area bakaksyon, may mga portion pa dira nga ang source of transportation. Means of transportation nila, kabayo pa sa gyapon. That's why damo-damo to kabayo. Kung magkanto ka mo sa Tagaytay, may ara sang horseback riding dagani mo. Tsakto ako siguro na muna in terms sina. So, kabayo, ang mga wild animals dito, may kayo nagkapang-rescue nila. Mga ido, ginapang-rescue nila. Pero ti kaluluoy, iba nagkalamatay na gani. At least, hindi gin maubos-ubos mga kaksyon. So, mga muyo kita, nga inang hindi ini lala pagid ang sitwasyon dito sa Taal Volcano. Ang isa ka kongresista makaksyon, ari kaluloy maniyo, kay kabalo ka, inang kabalo man kita nga ang paglupok sang bulkan
linog. Ining duha ka disaster nga ini, natural disaster, hindi gid kita ka-predict diri. Why kita yak balogid? Magluwas gid lamang sang bagyo, mga kaksyon. Kaya ang bagyo, ti may pag-asa kita iya, nga ma-detect nila kung din ang LPA, low pressure area, saan o ini siya mangin typhoon, saan o ini siya mangin bla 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 mo sini. Ang linog kag ang bulkan, hindi ginaton diretso, iya nga mahibalan, gid nga malupok, ini siya mo. Dibla? So, ining natabo sa Taal Volcano, isa iya ka kongresista ang nagduso karon. Amo ni si Cavite Congressman Elpidio Barzaga nga imbestigahan ang Feebox, mga kaksyon. Bunano naman yun. Do ka kasakit pa daan sang natabo ang Feebox. Subong galalain pa, yawan papanagang sa mga fake news. Kay kuno, alert level number 4 na, number 5 na, pero number 4 lang yapon gali. Kay kadamo, bisang maalam sa kalibutan ngayon eh. Damo pa na mga manugtip lang sa social media. So, gusto pa sining kongresista sang Cavite magaksyon nga imbestigahan ang Feebox. Kung nga wala sila nakahatag sang konkreto kag advance nga mga information nga ang Taal Volcano manog irap gali, manog alboruto, manog lupok gali magaksyon. Ang pinakarason diri sang kongresista, may mga gadgets na mo. May mga gadgets na iya ang aton sini nga mga otoridad kaangay sang Feebox. Oo, may mga gadgets sila para mabalaan kuno kung manuglupok o kung hindi si Bulkan Taal, mga kaksyon. Di mo malang tuyo ni Barzaga, si imbestigahan tani sila nung ginahimo sang Feebox, nga wagi ka mo katag sang abi malapad nga informations publika. Oy! Alalayas na kamuda kay si Taal basi buwas mangurob ka maglinupad ning abo, tiwagig kuno. Do kakulang gid kuno actually ang Feebox aminado nga nakibot gid man sila do kakalit gid man lang mo, no? Do way gid dinahom-dahom bla. So imbestigahan ini sa kamera, mga kaksyon. Grabe, no? Hambal sa Malacanang, hindi kami magpamalabag, hindi kami mag-intra dira kay prerogative ina iya. Kag privilege ina sa mga legislator naton nga magpatigayon sang hearing so that mahibalan kon anong rason kon nga nga mahambal naton nga wala sila kahatagid sang malawakan nga information or advanced nga information rather sining paglupok or pag-erupt rather ni Taal Volcano. Kabalo naman kita si Direktor Renato Solidom na naka-interview ko ni sa iya na diri sa aton mande. Kanami interviewon kasi tawo, inablang ka klaro maghambal. O galing kiti part ina sa ila trabaho man nga imbestigahan sila. Kay kabalo na ni sila magsabat pero sa aton sini paglantaw on my own opinion abi do ka budlay man imbestigahan tapagid ni sila kiti hambal taga ni way sa may makapakot sang linog kag lupok sang bulkan kag iban pa nga mga disaster nga inablang hindi niya ma-detect gidya sa mga gadgets subong bisan na pa ka-upgraded kita. Magluwas sa bagyo ay may radar kita sa bagyo nga masiplatan amuna makapreparar pa kita. Maybe siguro maging vigilant man ang pumuluyo. Vigilante man kita, Manila kita labi na gid sa mga amuni nga mga lugar na mga kanlaon abi diri amuna Manila gid sa tanan nga tiniyon. Kay para sigurado mga kaksyon basing iban to nga pumuluyo way gibla naka satom nga mga kasapatan nagpanaog nalin sa bukid gigali manog irap ining si bagyong o kuning si Bulkan Taal. Sige, diriya sa aton gini sa Negros Occidental kag Bacolod ginapabaluman kamo sang aton sinutoridad diri nga paghinugay kamo sagi palapta sa mga pike nga mga information dira sa social media nga kuno ang kanlaon Action Eden alert level number 2 man. Kita mo sa mga katuntugid nga mga tawo kag kamo man nga nagaukay dira sa social media ayaw man kamo sa pagtuo hindi kamo magpati dayon sa social media kay nga hindi inalihitimo nga manog balita kaangay sang Action Radio. Amo na nakasimple dati kamo ya sa mga radyo like Action Radio nga lihitimo ya sira sa social media way damo dia tunto may tawo da gani nagpost nga tani ang kanlaon naman malupok kita mo katunto ya no. Bot kung sino ning animal nga ini. Doon nalipay siya maglupok ang kanlaon. Kung isubong iyawan siya bakol da sa mga sa social media da. Binalbal sa tudo-tudo. Miyara man to gani sa Taal man to nga nagpagwa man subong abal niya.
siya na no, ang nasa kuno kag ang ano tong taalto no tong istorya. Siya nang istoryanay na sila nga malupok amo ni. Ang mga pictures kuno nga naglinagaw, mga old pictures kuno nang may mga abo. Oh, damo gid buak sa social media. Suliton ko hindi kamo gilayon magpati sa social media. Magluwas lang kung makita nyo da ang online, news online, like Aksyon Radio, tilihiti mo, inaya, patihan nyo gina. Pero inang mga himo-himo na nangangalan nga daw ay man, ayaw magtuod dira dong. Kay wala gina sang pulos nga pag pamutang nila dira sa social media. La City Jess. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Naga-monitor ka magapon diri sa Action Farming Line. Balik kita diri sa balita lokal ano, sa aton sini nga pagpangalagad subong iyang nga gabi. Kagabi makaksyon nagsinigabong ang balita. Angot sa ginpalayag iya ni Police Lieutenant Colonel Joby Espinido nga ang syudad sa Bacolod Shabulayst City. Pero ikaduha na sang pinakauna gito nga ginpalayag niya diri sa Action Radio last Tuesday night kung di ka magsala nga ginhatagan niya sang ultimatum na balang time frame or 15 dias or panahon kung sa Ilonggo pa. Ginatagan niya sang 15 dias nga panahon ang mga drug personalities, user ka man, trader ka man, pusher ka man, ano nga level ikaw, kung pwede, within 15 days, hasta sa January 31, kadto ka sa opisina niya o kung barangay na kung sino, kag magsungka sang imo kagalingon. Kung hindi, may ara siya sang pagahimuon nga aksyon kontra da sa imo. So kung ginampal ina ni Colonel Espinido mag-aksyon, Lieutenant Colonel Espinido, may listahan na siya. No? May listahan siya kung sino nga mga personalidad. Ini, tigin kangawan ina sang Bacolod nun. Nangahangawa lang guro yung mga tao nga nagasuyop kag user, pero kung way kang malang gagamit nga manghangawa, kaman mo yaman. Dibla, no? Gali kay normal ina nga mag-react ang iba naton nga mga utod, mga kaksyon. Plus, pagin kahapon, ngayon ang niya, ang Bacolod, Shabulayst City na because sang mga accomplishment nga ginahimo sang kapulisan nga minilyon ang kakadakpan sa tagsimana lang. Namunab lang ang sitwasyon. Now, kahapon, ginpalayag yaman to nga kulang ang suporta sang city kon LGU sa kapulisan. Rason nga medyo pigado gurong ila sa operation no? Sa syudad sa Bacolod. Gin-mention niya to una sa lakyan. Kulang sa lakyan ang BCPO. Nga dapat ang LGU naga-provide gid. Hindi lang yung Bacolod naga-monitor sa mga LGU sa Negros Occidental. Dapat himo man kamo santikang paano kamo ka-provide sa lakyan sa inyo sa kapulisan. Ikaduha nga ginapangayo gas. Gasolina para may gihuon ang aton sa kapulisan. Amo nang gin-mentionar ni Espinido kahapon Pero timayo man ganigin pang mention yan pero at least ma-justify lang amo ni kahinay pulista kay way gali sa mga logistics nga gamiton. Ikatatlo, pagkaon. Bisan ako gapangita kay pagkaon. Normal ginaya kay araw nga balbalan gawakal ko diya gay nagutom ko sa wakal ko sila nga pabusog sa tubang ko. Normal kay pagkaon. Ikatatlo, ikaapat, reward money. No, reward money. Ang reward money hindi magkadto dito sa civilian nga sino nagtudlo kung sinong drug suspect kundi dito magkakadto sa pulis iya nga amo ang nagatrabaho kag nagapangdakop sini mga drug suspect. Ang 1, 2, 3 na daw pabor-pabor gid ko da pero yung kaapat to nga drug reward money para sa pulis daw kalang-alang na naguro kay ti ang kapulisan ta may sweldo na para manakop to implement sang peace and order, apprehension tanan amo na nang sweldo para sa ila ti nunid na gurong reward money. Pero kung may sobra malang nga kwarta ang syudad, why not? Damugan, hatagan ta kwartang pulista para magtrabaho pagintudo. Tsakto man medyo pa sa Burnobla, la 73 Now, kagabi, ginagsept ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga na do mayor manis Bacolod subong man kay siya malining ipa-interview. Ang challenge iya ni sang ni Espinido sa syudad sa Bacolod. Hambal ni Familiaran siya kadto lang siya kay Mayor Bing Linardia, ina nga mga hingyo niya, iya nga palayag niya, hindi man na magbalibad ang alkalde. Kaya dako man na nga bulig kag normal gin man ina. So, invite to ya gin take bala ni Vice Mayor Familiaran nga malain ang palayag ni Espinido against
the city officials and city of Bacolod mga kaksyon. In fact, mas na ganahan to siya because nga tinakitaan ang mga kulangan nga needed abi sang aton sa Bacolod City Police Office. Okay, ato yati okay gid na. Ang Integrated Bar of the Philippines Negros Chapter o kon IBP, grupo sa aton sa mga mananabang kon abogado, may ara sila sang gamay nga pahanumdom. Medyo nakahangawa man sila bangod sa sini nga statement nga ini. Ambal nila tindo ka bloody sini. So dapat i-implementar lang, ipatuman lang suno sa IBP ang husto nga panakop sang mga drug suspects gidman kon matigayon dason nga bulan mga kaksyon. Doon nag-ayo man lang sila. Kay hindi sila gusto nga timagsanaw sang dugo diri sa syudad sa Bacolod. Kaya kung pamatian tang statement to diyan ni Lieutenant Colonel Espinido, do may something gidyang himuon mo. Tigaling kung magbato ka, ti dido kay, pero kung mag-hands up ka man lang, ti sinawabing tunto magtiro si Muabe. Kinakulba na bisang IBP, siya basi matabo, bala ang mga tanim, mga pagbutang, may mga allegations, bala na, giplantiran lang to, planted, mo sinabla, planting, kulbaan man sila mo. Ti kabay pa ko no, nga ipatuman gilang ang husto nga proseso, ang human rights para ti hindi lagi madalman ang sitwasyon. Ang militanteng grupo mga kaksyon diri sa Negros Occidental, may ginpagwa man nga statement, angot sini, kumbaga doon natublag, hambal ko gid sa inyo, mo natublag ang Bacolod. Bangod sa statement ni Lieutenant Colonel Espinido, sang kahapon mga kaksyon kay nagligad pagidgadlaw. Natublag gid man, no? Sa nambal ko na ang iyang statement, iya na iya, no? Kag why kita sang mahimo dira. Pero ang ginaayo sang halos kalabanan nga normal nga operation. Ti kabalo man kita si Espinido, kabalo man ni siya sang ginahimo niya, hindi naman ni siya pwede gin makurehiran. Kung may ara kita sa mga hingyo sa iya, so ti ayoon ta lang sa pinaka nice way mga kaksyon. Tiyan mo na mga sitwasyon sinimatriyon. I-try na ton nga lang buton karon si Madam Clarissa Singson, ang Secretary General Makaksyon sang okay, sige. Bisan dali, basi pwede man lang. Bisan dali kay di dali man lang ano. Gamay lang nga chika-chika. Sa pagpagwa na sang statement, no? Actually may aras la sang press release pero mas nami pagid nga may tingog kita sa ila sini para mabatian man sang publikong ila si mismo nga tingog bla mga kaksyon. Kaya ambal nila, hindi manami bla sa para sa ila ining nasambit nga sitwasyon. Action Eden, kumusta ko no? Okay lang alang siya. Okay, sige. Ate, sige. So, while you travel, guro nahon ta na lang si Kwana, si AWC President Anay, para at least makaplastar man si Madam Clarissa Singson. Para batian ta man ang ila siling nga tingog, no? Batian ta man ila siling nga tingog, kag ginang tawag naton baling hindi lang kay press release kundi sila mismo makaistorya gid live karon dugay-dugay. Pero nahon ko na lang si Madam Lady Gles Gonzales sa aton siling nga ABC President, Liga ng mga Barangay President diri sa syudad sa Bacolod, angot sini. Kiti kabalo naman kita makaksyon nga magambal kita drugs ang pangbalan. Ang may ara kita sang kadak ining Iyaka City mismo nga advisory bala sang droga, may ara man kita sang badak mga kaksyon. Online sa firing line. Sa aton nga linya mapisa niya nga Liga ng mga Barangay President, we have Kapitan or Councilor Lady Gles Gonzales. Ma'am, good evening. Minggab Action Bright kag manggab sa tanan mo na listeners sa Action Radio Bacolod. Anyways, ma'am, thank you so much all the time nga magpadawag kita kag maghingyo sa imo sining nga tiyempo. You're welcome, Gid. Yes. Abi kay public servant di kay, hindi gid naton mapunggan. Yes, public servant 24/7. 24/7 no intro ko ganito sa program ko de. Ano ba? Hay nang kuan. Sigurado ko may idea kira sining naglinagumbang nga balita since yesterday, other day diri sa Bacolod, may connection ini sa mga statement ni Lieutenant Colonel Joby Espinido, ang deputy naton diri sa BCPO, ano? Una, atong statement niya regarding iya sa ultimatum. Dili lang ko una
nga 15 dias kuno sa mga drug personalities sa tagan niya. Ikaduwa, ginmention niya ang Bacolod nga Shabolized city. So far, ma'am, kumusta ang badak? Anong inyo sining mga apprehension subong nga katabo sining badak ni ma'am? Okay, no, regarding sa Badakta or Barangay Anti-Drug Abuse Council, just yesterday, yung pamangkot ang DLG, kaya sila nang closely monitor sa ato na functionalities ng Badak, no? So, so far, most of the barangays are complying with the Badak requirements and ang iyan na mga undertakings, no? So, although na ang ato na implementation, hindi naman na ma-perfect, kay ang ginakalabanan na nabatian sa mga kapitan kag mga barangay officials ang cooperation sa public no nahadlok gid ang public mag-reveal isang natupad balay sa ilang na paryente o kung sinuda ang identify nila na nag-use o kung nag-push sa illegal na droga no so ang ginapermi nga mo na problema kay rely man lang kami sa public opinion no so kung sino ma-drop sa drop back sino ma-text sa mo na badak hotline so amo na siya amo na ginasubmit man. So with regard sa deeper anong pagidya about sa mga ina ng mga person ginasubmit man amo na confidential list no ang gina-extract from the box and sa hotline no submit sa DLG and the PNP then ilan naman na iatas no so ang problema lang ka hinay sa signal sa pagsulod dira kay ini pamangkot na mo nahadlok sila kuno kay deho nila bata ila paryente o ko ng ilan ng mga bana kay mga lalaki nahadlok sila so amo man nakisanga mo na problem sa badak so makita naton nga ang badak mismo ni medyo problematic na siya kung paano ninyo i-plastar gid ini sang husto kiti may kakulangan isang support halin mismo sa community ma'am. That's why kung kaisa no hindi kita kahambal nga ining isa ka barangay klaro nga inang limpyo nga wala sa mga drogista bangod nga kamo mismo aminado nga ti may ara sang hindi gusto mag bulig man sini kay nahadlok. Yes, Action Brian, no? Kagang isa ko na ginagusto i-point out, si Badak member o si Kapitan, hindi man niya kapadakop, no? Yes. Kaya may kasaman niya na nag-text o kung may nag-drop sa hotline, ang bal niya kadugay, kinadakpon sa ina na personality o kung ng persona, no? So, gina-emphasize naman na hindi kami nagadakop. Yes. Ginasubmit na namon ang list. Kag, hindi mo kami niya kay at least man ng mga lives. Kag, of course, ang lives sa barangay official kag ana mo na task is amo na masubmit kami sa confidential list namon. Yes, kumbaga ang kamoya maghatag lang sa mga listahan nga mo lang probable nga mga drug personality sa inyo barangay kag way man kamo authority nga magdakopya kay ti kinahanglan pada evidence ka nga isang by bust operation, search warrant, search antog sinagani. Mo nang i-search sa imo nga puluyan. Yes, Action Brian. No? Aside sinado, ang amon na role is ang information education campaign. No? Nag-drug summit man kami. Ang aton na mga kami gina-assign kita na may mga intelligence man kita na ginabutang dira. No? Pero hindi man na ma-perfect. Sila man na bantayan. Kag ang ato na information hindi man ma-perfect kaya mahambal na si police cop ang submit mo sa akon hindi mo to user man to no kaya na-validate pa man nila so amo ng functionality sa badak kag ang upod na ang ato na example ang rehabilitation ang barangay rehabilitation ang aton ang mga post naman kung may nagtukhang ay mo na aftercare na ihatag sa ila. Okay. So, anong reaction mo, ma'am, sa tong palayag uda ni Lieutenant Colonel Espinido nga 15 days nga ultimatum? So siguro kung clean mo na conscience kag wala ka involved sa illegal drugs no wala ka man dapat ipahulbaan no so pero kung ikaw feeling mo nag-get involved ka nagbaton ka payola or siguro nakalink ka sa una so mo na lang insindimunta na lang kag ma-surrender na lang ta sa ato na self kay siguro may undergo mo na sa process kag at least ang ato na na family ag ang ato na mga loved ones
mas ma-appreciate pa na sa public ang pag-surrender naman. Okay. Way ka man nahangawa, abi, sa nagligat ng gabi na interview ko sa imo, naglupok man tong balita nga may ara sang apat ka mga barangay officials, nga ara sa listahan sang BCPO, basi ara ng ngalan nila kay Lieutenant Colonel Espinido, ma'am? Yes, no, Action Bray, kadamo sang kapitan, kagawad na nagpanawag sa akong pamangkot ko, pamangkot kung may idea ko, tiwala mo ko na idea kay ito sa confidential matter, no. Amo na siguro Action Bray, ang conscience mo kung clean ka, so tiwala ka mangkulbaan. So No, after ang Action Bray, may dugang lang ko. Yes, go ahead, ma'am. Ang isa ng mga fears ng ato ng mga barangay official kay basi ko no bala na ng masalaan sila o hindi ma-verify mayo, no. So siguro may may mga agencies mo na para ma-qualify gid kung masigurado to na genuine ng ilan na information. Yes, gidala ko yung issue tonight because nga kabalo kita tanan ang tanan nga involved sining illegal nga droga ara tanan naga-star sa barangay. Under kita sa barangay. So, ang may ara sang authority diri nga mag-ayo sini sa ila, of course, ang mga barangay kapitan naton, barangay kagawad naton. That's why nga ikaw bilang iloy sa mga kapitanes diri sa syudad sa Bacolod, nakuhaan ginaton tonight sang ginatawag naton imo sining palayag man para mapasiguro ta maning kabuhi nila kay hindi ta man mapunggan si Lieutenant Colonel Espinido sa sining mga tikang kay sarambal ko na kaina before you, ma'am, nga may mga basis man siya mo. Hindi man siya basta-basta magbuhi sa istorya nga wala sa may ginakaptan nga dokumento, no? Amo nang ginakulbaan ginatuntanan-tanan. Now, ano man may plans ka? Naka-meeting na kamo with barangay officials after sang statement ni Espinido kahapon kag nagligan nga adlaw? May gina lang kami sort out lang na may mga concerns kag gina-iron out lang ang before the meeting, no. We are planning to call the kapitan lang at siguro anay, no, ang kapitan sa may ginatapos lang kami Action Bray ng mga issues kag mga concern, then we will call an emergency meeting sa mga kapitan regarding this. Nga mo kita sini. No, kay gusto naton nga ining names nga ragin man karon sa listahan ni Lieutenant Colonel Espinido. Basta mabuligan ni kapitan ka ni kagawad nga masipitan ka magdulong idulong to kay Espinido at least mangin free sila whatever ginman himuon mi sa ila sini mga buy bust operation etc. Yes, Action Bray. Ang ginasigurado talang before tayo mag-call sa meeting sa kapitan, makasabat mo sa ilan ng mga concern. No? Yes, so, muna na gina-research na ang probable questions, kag probable concerns nila na pwede ka masabat man. Ay, damo naglinag awag sa imong kapitan kag kagawad. Yes, damo ka tawag, damo ka text. So, wala man tayo mahimo, may nagkakadto sa barangay hall. Wala man tayo mahimo, kaya wala man tayo kabalo. Muna na according to conscience. Even the alcalde of City Bacolod gani kag vice mayor and mga councilors why gani sila balos ang lista sang barangay officials ngayon sila. Yan man. So, mula na nang kahit hindi ta mga kadto sa worst case scenario na ginahambal nila. Yes. Okay. Ang pinaka-recently, Action Eden na nadakpan tong 18 million Action Eden, barangay Tacoling area to, no? Ang Gonzaga to, no? Sa imo gito gali ma'am nga lugar sa ibang barangay, Yes, Action Bray. Adlaw na ko gahadto subong. So, adlaw ko gahadto kay na gid ko. Although na gina-consider na sa badak namon as drug affected porok, no. Ang problema liwat people's participation, no. Nagpatawag kami last year anti-drug campaign. Unfortunately, yung mga 20 lang katawang nag-attend. Ay, galing. No, may 20 lang katawang nag-attend. Ang problema may mga river along, no. Yes, Then the ancient borders, no, sila may-start sila for 2 months. Baligya ng Manila, lain naman ang mabulos, no. So ang subong ang namon registry of barangay inhabitants kami with the police, no, po naman ang PNP Police Station 6, no. So amo na siya kung by that siguro may identify ta kung siguro ang mga ancient dapat ang original na mga tao dira sa Gonzaga. So meaning si Kenneth Hakosalim, ma'am, na ini tumag-og sa imong ngalan nga ini, ma'am? According sa president kag sa mga tupadbalaya pag-ulan na siya sa ilo sa
Port Gonzaga. No? So, amo na worry sa mga tumandok na sa Port Gonzaga, kay kita sila mga new faces na sa Gonzaga, ang mga tumandok taga-kaapektuhan. Kabalo action, Bri, ang Gonzaga, kung gina-consider mo na as one of the best procs ng una sa Takuling. Oo, nanggaling kay na-infected dun sa virus. No? So, nag-aalarma man ang mga tumandok. Singkuha, taglakamunghalan, kay para may action man, may maka-act ang people in Nazareti. Kay kung wala ang halan, paano kami kabalo? Kung mo may gasulod si labing infectious disease. Balikan tabis kapitan abe. Kay sa iya ginigali na dakop ang 18 milyones mo. Ang dira sa Gonzaga mismo. No? Balikan ta si Barangay Kapitan Gonzales Angot Siniye, no? So yes ma'am, again panugyan mo sa publiko sa Bacolod again nga medyo medyo grabe ang istorya kung illegal drugs ang pangamalan sa pagbalik yan ni Lieutenant Colonel Espinido. Okay. So siguro sa public lang, no, kung ikaw, base example, drug pusher, ma-surrender nilang kita ang ato na barangay officials willing mo na para mag-undergo kita sa rehabilitation, kung ano da mga post-assessment na ihatag, no. And for siguro sa others naman niya, at buligan ta nga to na barangay officials, hatag kita information, kung nahuya ka, hindi nakag-reveal, i-drop lang sa drop box sa barangay hall, i-text lang sa badak hotline, or kung hindi ka comfortable, no, lang buligan ta nga to na barangay. Kaya hindi na namon mabalaan kung sino da mga illegal users kung hindi ka mo mag-participate. Ma'am, mangkot lang kasi mo, kung isa ka liga president, pwede ka ka-handle any dalagko nga committee, sensitibo nga committee like Police Matters? Pwede action ba? Pwede. Basi ka monitor sa buong konsiyo, transfer to sa imong Police Matter, abe? Ay, hindi lang. Ang ako na barangay, kadako sa Takuling. Then, ang liga ko pagid, ng kabugat sang taas, no? So, dason, hambal nila bago pa lang ko, kinagap doon pa lang ko, no? So, matoon na tanay action, Brian. We need official siguro nga one call right away, ara dayon patag sa publiko, ini nga mga sensitibo nga mga committee, ipauyat na grosimo, ay kidok aktibo sa imo, ma'am, ano? Action ba, kabalo ka na nagasabat kita ko sa media, no? One way, manina ma-air out na muna amo na concern, para maintindihan kami sa public, no? Ay, like sa Takuling, hindi ko na sila malambot na ng tanan na ma-explicar, no? So, in a way, mahal palambot na mo sa ila, ang amo na dapat ipalambot sa ila na we need your cooperation, no? So, kung ano daw mga obra, mas ma-appreciate nila kung naghahambal ka, no? Yes. That's why nga ang Action Radio nagabulig to disseminate information pagi sa amon sining airwave abi. So gayo makita si mga public officials nga kaangay sini mga kaangay sini katabo sa Bacolod subong kinanglan ng ila sining information, ng ila sini palayag. Yawan talaga sa isang iban. So diri na lang ta sa imo sa badak na lang tayo kay nakaaktibo. Yawan talaga sa yawan ta ayo. I don't know. Sige lang, action boy, dugang ko lang, hindi lang for Takuling, kay voice mo ko sa kapitan, gusto ko man ipabatsyag sa iban mo ng mga barangays mo para mas ma-understand man nila si kapitan. Kaya hindi naman ma-interview ang 61 barangays, unique man na sila, lain-lain na sila design, pero I am sure na we have the same sentiments na ginahambal ko subong. That's why mo na gani nga hindi ni kapitan or ni Councilor Lady Glis Gonzales malibot ang Bacolod kag isa-isaon ang household dira istorya regarding sa illegal nga drogang badak. Paagi sa Action Radio, isa mo lang kahambal di sigurado ko gasulululod na ni sila sining nga mga kukuti dira labi na gid sa mga naga-monitor sigurado ko ipasapasa nila nga balita hindi ka na iyawan lakat councilor di ba? Yes, action right. Could in case of doubt sa public kung may gusto pa sila pamangkot si kapitan na lang sa barangay hall ay bas bisitahan na nila kung ano man ang ila na sari-sari na concern. That's why nga ko mismo subong hambal mo nga kung pwede lang i-transfer taning Committee on Police Matters sa Peace and Order sa imo para hindi nahogla na mama. Salamat ma'am, may gabi. Pasensya sa disturbo. May gabi. Sige, thank you very much. Thank you ma'am. Thank you ma'am. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Ako rin kinahanglan aton nga public official ho, no, nga isa lang katawag bala kung may imangkoton kita para sa ihibalo sang publiko ara dayon. Kita diri sa katapos sa media minsahero lang kita, hindi magid kompleto nga aton sa information nga ma-deliver sa imo kag nami gid nga ang authority among gahambal ya on air than sang akon sini nga capacity. Minsahero gani mo ang kaangay sa akon mga kaksyon. So kung otoridad ang maghambal, sigurado kita 100% ina may tatak halin sa ila mismo. Las 7:34 mag-Action Radio Philippine Standard Time. Suliton ko lang itong ngalan niya ha. Si Barangay Kapitan Santa Coling Lady Gles Gonzales. Why ko ni siya gina-endorso for councilor next election? Why ko nag-endorso? Ginanamian lang ko sa iya kay hambal ko sa inyo anytime sa alas 12 ng gabi adlaw man o kung 24/7 makontak mo ni siya kag mapangayuan mo any nga mga advices abe o reminders or kung ano nga mahipoy din. Councilor Lady Gles Gonzales, ABC President pa lang ni siya. What if abe ko magkonsihal ni Bacolod no nga full-pledged blang agin buto gida blang. Way ko baligya sa iya. Ang ako lang iya ang performance mabasa naton nga isa ka public servant nga maukod kag may ara sang ginatawag pangabuhi sa publiko ang ginalantaw niya, mga kaksyon. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. La 7:35, ginaangan-angan ko subong mga kaksyon si Madam Clarissa Singson sa mga militanting grupo. Ano? Kung available na siya sininga time, at least makuhaan ta sang gamay lang nga statement ang ila sininga ginbuyan man sinong Ireneo na lang, Longinos. No problem, sige. Why gid kaso no ari sa aton sininga linya para subong nga gabi kay para mamabatian ni air out taman ng ilaman nga sentimiento angot sining statement mga kaksyon ni Lieutenant Colonel Espinido mga kaksyon no sa aton sining linya sa sining mga tiniyon ari sa aton nga linya si daligid lang Nong Ireneo Longinos Sinimatinio. Online sa firing line. Sir, good evening. Live kita sa Action Firing Line with Action Brian Morden. Nong Ireneo. Nong. Sir Ireneo. Yeah. Anong live na kita subong sa Action Firing Line? Hello? Hello, Nong? Buong University pa yun eh. Sige. No, alang-alang sa mga sulod. Nilayas. Si Action Brian Yung gina-spring ka daw, Hello naman gabi. ginakahunta, no? Sige. La 7:37 sa aton sila nga pagpangalagad. Sir Ernie, batian mo ko nong? Ay, tayo. Hello sir. Hello sir, may gabi. Tawag lang. Hello sir, may gabi. Yung pagdadam, sa dadalam, ako siya. Sige, nag-chismis sila. La 7:37. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Babalik kita karon dugay-dugay sa aton sila nga pagpangalagad. Iban pang nga balita aton sila nga tagan sang nga panahon subong iya nga gabi. Plus sa aton sila interview karon dugay-dugay para to sa Taal Volcano Action Helms. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ang balitang ito
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalagan palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon
firing line. Aksyon, firing line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon, firing line. Aksyon, firing line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon, firing line. Aksyon, firing line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon reports, first portion. Aksyon reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Aksyon Radyo. Aksyon Brian Morden sa Aksyon Firing Line. Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, 7:48. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, gina-endorso ta sa inyo makaksyon ang DTX 500. Amanin ako nga bulig para magpanubo ang level sa inyo sa nga sugar nga maring kausa sang diabetes pila kadlaw. Magluwas sini ni kompleto sa management liver detox kag pangpalimpyo dugang dira sa aton sini internal organ ang DTX 500. Kadto lang kamo sa mga butika kag pangkuta lang sang DTX 500. Aksyon Radio. Anti sa report action Marlon Hinabia bukaron ko na gamay nga aton sini mga kauturan nga nagatutok na diri sa aton nga pagpangalagad. May kabilang kay Bia Jonathan, Paul Spat III, Taj Yuna, Ruiz Amar, araman si Rakilina Lumawag. Good evening, Sir Bry. Nagamonitor kami subong sa Hong Kong. God bless lang Bacolod. Imbong Jocampo, ariman si Carrie Jean Fernandez Patanii, nagamonitor man. John Arquilas, Andy Indoma Salodares,
Salamat gid dira sa kwan ko na Barangay MH del Pilar, Pontevedra. Jack Balaan, hay lang sa Brillantes family, Leni Agustin, Orex Sogon kag Lola Consing Doria sang Mandalagan. Maria Los Grijaldo Macunat, daga Monitor Man live, Beverly Ramos, Marylo Catinoy, Jocelyn Calamaan, Valencia Kenneth, Mawi Sirano, amogid ta nga Pilipino, miskan aking ka na, baton pa, tuod no. Rosemary Martino, Inting Biboso, naga-monitor man, kag ang class 72 kuno, sang G. Lopez Haina Elementary School. Philip Laurente, salamat sa Morsya. Rich K. Patro Liaclaro, si Carp Perez, naga-monitor. Subong, hay lang kuno sa taga DSB, naga-monitor. Si Carping, ani. Edith Biasca, para hindi sila matiruhan, surrender na lang sila Opinion from Tokyo, Japan. Last 7:51. Provincial Capital Reports. Dili na kita sa dalag ko nga balita with Action Marlon Hirabi. Action Mar, may gabi. Ang provincial government, pagi sa kay acting governor Subong, Jeffrey Ferrer, nagpalayag nga ang Kapitolyo Provincial or ang ila sa nga building dira or iban nga edipisyo nga napaidalom sa gobyerno provincial ang handa sa magbaton subong sang donation, assistance, gamit man o kon cash para ipadala sa mga nabiktima sang paglupok sang Volcan Taal sa Batangas. Ambal ni Ferrer, mas mayo kon cash na lang sang sa mga gamit para nga mangin mahapos ang pagbiyahe Aksumbray. Pero kung way sang cash, pwede man nga mga panapton kagamit sa puluyan. Kaya tipo nun ina sa lugar nga gina-identify pa nila nga pwede mabutangan sang sining bulig. Kaya nakalabot mas tulupangod ni Ferrer ang plano man sang surat sa Bacolod pagi sa kay Mayor Beng Linardia nga mapadalaman sang bulig sa sining mga nagkalabiktima. Kag dali gani Aksumbray sa Negros Occidental na munuhan na ang banwa sang hinubaan. Kaya may isa konsihal nga kaina lang nagabot dito sa bahin sang sa lugar nga napiktuhan. Nagtubangid gani personal sa gobernador to balabo. Sa gobernador nagdulon sila sang 62,000 ka face mask. Damo, no? Oo. Actually duha man sila, ang isa to ka official taga Panay. Okay, amo to. Taga Panay. Amo ni si Sangudyang Bayan Tupas. Oo. Sa Banwa sa Kinuban ay nasa aksyon na bray. Nagopdanay sila. Maging kargaan to silang truck na kunakulas kanter bla. Ang sa likod may ara action bray nga ngalanggid nga Negros. Okay. SB member Jason Tupas. Correct. Aha. So kay dala sila sang sabong adlaw sila nagabot dito kay personal gid nila nga gin dulong ang itong mga goods action na bray lagad na ang 62,000 ka face mask. Kadamo ba? To 62,000 dabo-dabo naman makagamit sa Aksumbray. Dari ganis dalom mga butika blade. May butika Aksumbray nga nabutang da nga out of stock ang N95 face mask. Din kumpra guro nila. Oo, daw sa isa da kakuan. Pero man natudlo sa akon nga sa piyak mer da available. Silang ko hindi ba ko mabakala. Nag-setting lang ko. Kung na mo ang tanan nga mga medical o mga drugstore diri sa Bacolod guro gin kumprahan nila sa Nexon Mar. Yes, kay damo Aksumbray sa mga grupo nga ilagay padala amo na mo. Just like na sa Banwa sa Kinubaan, grupo ni Konsehal Tupas na. Amo na ila sa una gin padala nga face mask. Kinanglanon gid man to mo. Kinanglanon Akson bray kay hindi nito magwanta ang paglinapta pagtipon sa mga abuto. Ti ang face mask pwede man nga kung mayara Aksumbray stock ang mga taga Negros Occidental pwede gid nila madala dira sa bayan sa provincial government. Kay wala labot sang abo, ang baho sang sulfur pa amon di magwanta dito Akson Mar. Correct. Amo na. Galabot na gani Inspector Manila mo. Yes, oo. No? Si Yorme gani gaano na? Gamas na? Galburuto naman. Gamas sa gani. Itong may nadakpan bila sa nga
Chinese bla. Oh. Nga nagpasulod sang mga endangered species bla to. Ga face mask to si Yorme. Ay, gali. Astang nadakpan niya nga Chinese, nga hindi kay intindi sang Tagalog, ga face mask man. Ay, hindi kay intindi English, ga face mask man. So, meaning nga Manila, subong action marti, binakal mga tao to, no? Tapos matugas sulok sa action na, bray. Aha. Ag subong sa mga, ano bla? Di pa sayang sa lakyan. Aha. Damo nga susok face mask. Oh, panigurado Oo. Ang iban siguro lain iyang purpose sa ginasok sa face mask. Sa mga allergy na sila. Okay. Sa Sa yabok aso, na yabok, aso na. Kag allergy sa sigarilyo. Ti dalan na lang na. Dala na lang tanan-tanan. Oo, dalan na lang. Ti si Ferrer kay nagsumbra mayaraman sa paglaro nga hindi gid pagpatihan ini mga fake news nga gwabla particular social media. Nga kuno ang bulkan kan laon napiktuhan man sang bulkan taal. Why na sa kamotoran hambal ni Ferrer? Alert level 0 gani sa bong yang kanlaon. Amo na ya. Hipos-hipos katama sa bong kanlaon ya. Ag naggabuot gani. So hambal ni Ferrer i-verify gid kag hindi gid magpati sa gilayon. So buwas pwede na makabaton bisan wa ay pasumbaray sa identify nga lugar gid nga butangan sang bulig. Temporada gulot dira sa may Kapitolyo sa labi. Lapad ba na da? Oo. Sa una mo man nang himo na mo. May magdulong batuno na sang gwardiya, kuan record kag dara anay temporaryo ibutang. Tanan batunon mga used clothings da, mga utensils action bar, kinanglanon sa kusina. Oo, kag kwarta kung may kwarta. Yes, mga noodles ba canned goods pwede gid. Pagkaon nga ready to cook or bisan na paglutuon gani. Tinapay, no? Oo. Hindi lang frozen foods kay madunot na, mabaho. Hindi kay basi kon mag-agi man sa airport kag punggan pa. Yes. Hindi na lang. Hindi na lang. Kag ari pa nga bite action bar kundi mahiligon ta mahatag sa mga daan nga mga bayo. Please lang hindi niyo pagpadala ng mga busloton. Manano man ang duwa na ginarespeto, may mga brief, may panty, pang buslot lang, may bra, hindi na lang. Inayagorag sumbraya mapuslan trapo guro. Pero imong trapo pero hindi kalaig ba tuod. Ipadala ta da inang mapuslan Manila. Mayara gyud ba to nagsumbray nga nagapadala blaga ibis padala sa basura. Dira pa nila impon. Tunto gina action bar. Amo na nga subong nga action bar gina-remind ta sila kung may ara gid man kamo i-donate didto, pilian nyo man nga inang mapuslan gid. Na mapuslan din ang kitaon nga pwede mo mahimo iya tabon sa mata mo kag makita ang kalimutan mo daw ninja cups nagwa mo ninja cups. Oo. Hindi lang may mga gisi kami mga buslot kay klain man. Ay mga pinggan nyo in mga tarong man. Although nagapangayo kita bulig nyo pero tagaan sila sang bulig man nga husto man action bar. Mo man aton. Yes, sabayan sang kantera action bray hulaton ni Ferrer nga makabalik diri si Governor Eugenio Jose Bong Lacson antes di sesyonan pero ako gapati ko nga hindi na magdubo sa 1 million pesos. Hindi na magdubo sa 1 million pesos. Kaya 1 million pesos si Sumbray amo na perming ginapadala sang Negros Occidental sa kabiktima sang linog sa baysang Mindanao. Bank to bank ina sang transaction sada iya kwarta gina sang gobyerno provincial. Yes, check ina sa wala niya labot sa kon sinong mag-ambag-ambag sa aton ding nga mga kauturan ta. Bank to bank na siya pagi sa land bank sa luon ato dito sang LGU nga padalaan aksyon baray. Ini siguro basi kon madugan-dugan sa provincial government kay damo sa bululigan subong gid mo damo sa mga nagakapiktuhan kag mayara pa sang pandam gani ka basi amal sa Facebook kay na basi may another may isa pagid ka paglupok nga major. Kag duwa ka probinsyang affected to subong nga grabe gid mo Cavite kag Batangas action mar mo. Yes. Cavite kag Batangas gid ti ang kongresista nga nag-file sang resolusyon sa Kamara taga Cavite to. Si Barsaga. Barsaga. Luyag yang imbestigahan ang Ilpidio Barsaga. Imbestigahan ti ginulan siya sang kwan. Sang ining question nga tapusan na ibulig ang kuan antes. Gani no? Subong ang Feebox sa kakatol pa ning ulo nila dungagan mo pagid sa paminsan ako nang isabat na sa hearing to. Tikay na si Sir Renato Solidom Jr. pagkatubang Ines Media. Kita ta action baray ang isa ning nawong ang kakapoy gid. Of course. Oo, ang kakapoy. Kag may ara sila sa kabalaka pa kay base sa ilang sa nga monitoring possible sa gyapon
ang major eruption. Ang ilag nito nga mga gadgets ang pamutang to aksyon man nagkalatabunan do sang abo do hindi naka-detect gani mo subong nabudlayan na. Okay, apektado man mo. Magamo aksyon branding nga kalabidad di na perfect ang monitoring. Just like sa pag-asa. Hindi na perfect ang monitoring aksyon na bray sang ahensya sa gobyerno nga concern. Dapat amo ang balko kay na gani nga ang pumuloyo mangin vigilante na lang yung pumuloyo. Panilag na niya sa sitwasyon. Di na tayo magsalig pa sa otoridad. Kaya mo hambal tayo hindi nila ma-perfect ina-action mar. Yes. Siyari ang ayo panawagan ni Acting Governor Jeffrey Ferrer sa mga nagrense. Hambal nila may connection sa mga iba niya volcanoes. For me, daw, wala guro. But still, ano lang kita, aware lang kita, and then whatever happens, prepared lang kita. Activity sa aton nga kanlaon daw ay pag it's not that high level na daw wala man. There's no indication na mag-erupt siya. Pagkabay pa, hindi lang. As practice, gabulig man ang province ng Negros Occidental maski sa diin. So gadabot na di gani sa may na-approve man kami ginatag na authority kay gobernador to extend financial assistance sa mga areas nga nag ano sang calamity sa Panay Mayara. I'm sure pag-abot sang gobernador mahatag man ta. Kung sino may subrada, whatever ang mabulig nila, clothes o kung financial, welcome, ipadala ta dito. Kaya daw nakita ko man si Mayor Bing nga pledge man nga mabulig man siya, whatever form. So kita man nga magpanawagan makita paagi sa inyo sa mga media ang acting vice governor nga panawagan kung may mga sulusubra nga bayo nga wala ginausar o kung in a form of financial ipaalinto lang diri makonekta kung di may bulutangan kita like for example sa nagiligan din na previous nga ginapadala ko man ato mangita lang ta medyos kag so far importante ang inugatag nila ang pa-transport yapos na lang idulong diri kung ano okay man o mas mahapos kung may cash. Hindi pa ko ka-determine. Sinahulaton ta na lang siguro. Sa ano ta subong mga 4 days from now, maabot naman si Gobernador. And then, kabalo na siya. Si Ferrer Action na baray kay na mayara sang reaksyon man sa damlaglang palayag ni Provincial Director Romeo Valeros. Ako na si Ferrer una nagpanawagan sa PDEA kag PNP nga hugton pang kampanya batok sa illegal nga droga bagod man sang pagka-recover to sang minilyon ka pesos nga balaro sa gadapatyan sa buo sa bypass sa Banwa sa Bidalbagan. Sabat naman ni Valeros action baray kag nakalabot man kay ina sa kay Governor Acting Governor Ferrer nga budlayan giba ng pulis kay bagod man sang ginatawag vast shoreline lapad nga baybayon damo pwede lutsan-lutsan correct na kag ang mga legalista gagamit piya sa pribadong barko fishing vessel kag tanda magbiyahe sa illegal nga droga mo na kabala sa pulis hamakon mo halin San Carlos down to Sipalay puro baybay tanan kadamo sang lugar da nga wala mga tawag sunmar dira na sa mga action na barayga ka lutsan ang atos sa nga mga otoridad hindi babantayan ti si Ferrer naghambal man yes insindihan naton ang trabaho sang pulis hindi nila makaya tanan kaya ang ratio, sa una pagani ko no 1:1,000 subong, ang ratio action na baray para kay Ferrer daw nag 1:2,000 na. Isa ka pulis ang bantayan niya action baray sa presyo niya 2,000. Hindi gid makaya. So panawagan naman ni Ferrer subong papanaog na sa kabarangayan. Sa komunidad na mismo, sa mga local government units sa LGU. Labi na sa mga coastal. Nga dapat bulig sila, monitor, bantay. Wais ang pili. Do ginapa-account to mga motor bangka sila lugar. Sa makabulig aksyon na baray na kay isa na sang taktika sa mga drugista man kung nga ang nakapasulod sila sige-sige mo sa illegal nga droga diri sa Negros Occidental. So dapat si kapitan mangin aktibo sini kay basi madakpan kap nga dira naglabay sa imo kagway kagid ka dakop basi madalahig ka di. Ang kapitan ko isa kalibog man ipamisaron nila kay nga man. Gabutang sila kung isa sa sandwich blatong atunga. Kay malon ta nagin man aksyon bray ang drugista
kung kisa madil man na sa mga barangay official. Kaladukan man mo. Kag kung hindi ka magpasugot, nabutang man sa langalang delikadong kabuhi mo. Amo tong interview Bakit ko. choice? Interview ko bago lang kay Kapitan Gonzales Blau. May mga pumuloyo sa mga badak Luxor Bar nga hindi gid magpasilabot sa illegal nga droga mo. Kay sila mismo nahadlok. Yes, di kabuhi na nang ila sa nagina pagapinan akson na bray. Same man na siguro sa sining problema nga ginapakatubang sa kabarangayan. No? Basi pa lang ko mamati pa man sila sa panawagan subong ni Governor, ni Acting Governor Jeffrey Ferrer. LGU may ara na kung na-strengthen pagin nila sa mga local sa LGU abi sila naman mismo if the province ga appeal ang LGU is the more nga sila ma-implement sila nga strengthen ang ilang mga areas kag mga territories kung balaan nila kung diin ang entrance kag mabantayan nila shoreline especially sa mga ports kay baluka ko ni isalig ta sa PNP due time lang sila ang ratio sa pulis ta 1:1,000 o 1:2,000 gani. So kung hindi mag-cooperate ni ang dalawang pagin nga may strengthening sang aton nga pag implement sang program especially sa fighting against dangerous drugs hindi gini ma-prosper. Kinahanglan it should be the participation of the community and the government. Boss Action Bray, may duwa ka senador mabisita dari sa Negros Occidental. Istoryahan, industriya sang Kalabay. Timayo? Upod nila ang isa sa mga opisyal halin sa Department of Finance. Amo ning sugar hibalo na lang sumaray kung anong sitwasyon subong sa probinsya kung industriya sa Kalabay. Paghambalan, mayara sila sang dialogo nga patigayunon sa mga stakeholders. At mabukaran na ding sugar importation, liberalization. Tira gina magasentro ila sa nga diskusyon kung anong dalaga ng sumbrahe. At least mabukaran liwat kung kumusta na ni. Yes, kung madayon or hindi. Kaya mo nang ginapakigbato sa mga sugar leaders naton dali nga kabay hindi madayon. Way pag ito ka hearing action bar sa Senado, no? Kongreso to. Way pa kay manti sunod-sunod ang problema nga pakatubang halin sa linog pakadto sa Lopok Bulkan. May bagyo pa. Si Tisoy ito bla. May problema pa sa OFW. So nagtipo ng tatlo na ang iba nga mga iso nalipatan na. May mga nga nalimtan na ning mga liberalization ni kag rice tarification. Ang balita gani angot kay Vice President Robredo na lubong. Tunaw to ya. Tus ganing yang pagpalupok ya do na sungaw. Namiyara sa sang ikuan. Dumay gito nagsigabong ha. Tiway ko local mouse bong kay mantika dalago sa balita nga resulolodo. Yes, so. Kita mo mabasahan, kita mo basahan sa mga national online news gani puro tanan Taal volcano subong mabasahan action mar. So boss nga adlaw dira ni industriya sa Kalamay hambalan. Taal hambalan man ni boss daw. Correct na. Taal. Kay duwa ka senador mo. Pero sa Sursogon, nagpuslit gito 136 million, no? May gislaya na dudla, no? Bisan nung linupok sang Taal. Shabu sa Sursogon to. Sa Cavite pagid. Sa Cavite pagid. Vaibas. Naging laguro sako mga pulis na sa muni. Dakpan. Mayo man bidala makalusot ang shabu sa abobla. Ang aboya, gray ang shabu, puti. Balaan mo ganyan nga shabu. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Congratulations ang provincial government mga ka-aksyon sa mga plano bulig dito sa mga apektado sang Taal Volcano. Parte naman niya sa sugar liberalization and the sugar industry diri sa Negros. Buwas lang tawon tani ng sitwasyon tani. And iban pa, no? Parte drugs kuno niya, dako na nga problema ya diri sa Negros Occidental kung paano matapna ang pagsinulod di kiti ko pambalontang pulis tanan nga mga seaports na ton diri nakakurong na ni sa mga Philippine Coast Guard, PDEA, PNP, kung sino na lang otoridad nga nagabulig bantay ti wala sa may madakpan sa mga seaports but how come nga nagasinulod yapon diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Tira tan-aw sang pulis di sa mga kilid sang baybay ini sila nagalinabay na blang nagarkila sang motor bangka, mga pribado nga mga bangka da. Kiti kalapit sa mga lugar di sa ato nga probinsya like Cebu to
to Negros Occidental, pwede mo yung bangkaon? Oh, ang Bacolod from Iloilo, pwede mo bangkaon? Nawala bla? Mga mangingisda, tiyan mo na ginadudahan sang polis. Di ko na mo gaman ng dudahan, abe, plastarin nyo araw gabing inyo sininga intel monitoring da i-plastar mana. Para magkaladakpan ini sila. Sige, pagbalik naton, istoryahon taribi si Sangguniang Bayan member nga si Jason Tupaz sang hinubaan nga pinakauna no, nga personalidad, public official nga nagpadulong didto iya sa area sang Batangas and Cavite. Agon magdulong sang bulig mga kaaksyon. Karami, no? So at least mayroon kita sang ihimplo ting ibanda anong inyo sining tikang abe? Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Life ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod sa
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sansan at mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ipa-action mo! Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo! May dapat pahibaloon. Ipa-action mo! Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo! Ipa-action mo! Ipa-action mo! Una sa balita, una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Kinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Brian Morden sa Aksyon Firing Line. Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:18. Ginendorso ta sa inyo maka-aksyon ang Life Extension Vitamin D3. Namuning namigid para mas babako ng aton sining immune system. Kamo ni siya ang nagabulig dira agod nga indi galayon madasig nga tapikan ka sa naman nga sa isang balatian kung naka Life Extension Vitamin D3 ikaw. Ang mga Pinoy mahilig idya mga pe. So kung mga pinagin manang kita, diri na kita sa Life Extension Coffee Mix mga kaksyon. Kaya mo ni pinakaunang kape nga may aras ang Vitamin D3 ang Life Extension Coffee Mix. Kadto ka mo dira sa ila sining klinika mga kaksyon no? Dira sa may GA Steven Building, Lacson Street, kilid lang sa DHL, kag sa punta diri Burgos, Lacson, ina para sa inyong kapusan. Libreng consultation sa mga medical doctors. Aksyon! Aksyon! Radio! Radio! Basahon tani nga ton sa mga mensahe. Sir, maayong gabi. Kung hindi pa sala sa mata sa Dios, ininga pang daog-daog sa mga pigado, kanami pang tumbahon sa grak gali niya sang DSB. Hala, grabe pagid si sa grak no. Sala galing mo no. Good evening, Exxon Brian. Ang iban nga hindi gusto kay Spinido, kami gadali para ubos ang gayop-yop nga gasuyop. Hit sa druga
patay gid kamo. Ako pabor nga may sampulan February 1 si Maoy niya. Kapitan Pilisa. Otro man ang kapitan sa Pilisa. Grabe feelings ang imong nga Pilisa gid no. Ang tagsa-tagsa dapat hugot pagid ang pangamuyo para mapaiway ang mga trahedya. May kaluoy gid ang mahal na Dios. Of course, amo nang pinakahinganiba naton nga way may makalabaw da. Good evening, Sir Tamya ko lang, Britannico family, Barangay Santa Rosa, Roy Moyco, Sangbago. Salamat sa inyo pag-monitor dira sa Matinion. Dugangan ta pa. Action na bride, diin ni laging dala ang syabo nga ila madakpan. Nga damo gihapon syabo diri sa Bacolod How, si Boards na sang Banago. Bukas kay istoryahan tabing kapitan sang Banago, kay daw number 1 sila sa 2019 nga dinakpanay pa daw damo syabo. Ang syabo gina-preserve na kay ebidensya na siya. May vault na siya ginataguan sa crime laboratory. Tapos na siya ma-present sa korte, sunog na siya, daw ginatingob, ginasunog ang syabo. Action Brian, as lang ko, di nagkadtong syabo. Bago ko lang na, nasa bat, no? Tago kung basi ginalibod man. Do balot ng imo yung ginalibod. Good evening, Sir Bri. Mauntat lang ang pamatay ka mga kawatan. Kag hold upper, kamotor, kung itugot na kagobyerno. Magbitbit armas ang mga tao bisan mga magagmay lang kalibre. Nga armas kay matsyag ko hindi gid masarangan ka PNP ang pagproteksyon sa mga pumunuyo. Budlay na galingkon, bisan sino lang may armas, kaya basi kita na lang tanan magtiniruhay ni. Di bla? Budlay man na. Di man na. Jutay lang na yung mga kawatan kag hold up. Pero kung kita tanan may armas, dutay singki, basi maginabutay, kada adlaw may tugaplak sa dalan ro. Kung isa daan may armas ka, do, si tikalon ka mo. Gasalig ka blang may armas ka, dahil mo gamay tingke, dahil mo ka pangisog. Tiga salig ka, pero kung way ka sang bit-bit da, gakapaumod ka man. Halin naman yan sa kato, 372. Good evening, Sir Bri. Bagay sinang deliver, kon madakpan, patsyo na lang na. Kay damo, panamahalitan, tamyaw ko lang pamilya Pique, Castillo. Kag migo ko da nga si Toto Maximo Dodoy, and Nonoy Tikboy, si Toto Batod gali niya sa DSB. Pero tino. Sige, las 8:22 mga kaksyon. May ginatawagan sa aksyon eden si Materio na. Ani nami niyo kay inang bulig sa mga utod na to sa taal da. Si Jacob Ravina naga-monitor man. Good evening, Action Bri. Avid listener mo, wala absent sa program mo, Action Firing Line, Paglaom Village, Barangay Mansilingan. God bless and thank you so much. Salamat. Rona Paul Mitan, good evening, Action Brian. Monitor lang kami bago. Tamyaw ko lang bana ko na si Ronel. Kang Amon, anak na si Makmak sa Isyo Kawayan. Salamat, good Action Brian. Si Mary Jane Salodares, Areman, mga Salodares family sa Pontevedra, kag sa Hong Kong sa subong iya, naga-monitor mga ka-action. Online sa Firing Line. Last 8:23 sa aton sininga linya, we have Councilor o kon SB member Jason Tupas ang hinubaan. Sir, good evening. Hello, good evening. Yes, si Action Brian Mordena sa Action Radio Bacolod, sir, sa Action Firing Line. Kumusta, sir? Ayos good. Mayong gabi, ari kami diri sa mga Lipa, Batangas. Aha. So, ikaw, sir, ang nagpamuno gid sini sir, no? And your group, nga magdulong. Anong ginpangdala nyo gid specific sini nga adlaw, sir, dira o kon kahapon pa mo naglakat, sir, no? Kahapon? Actually, hindi man kita makakategorically hambal nga kita ang nagpamuno, kasi kita ang naglunsar sang inisyatibo kag libay kita nga ginugdan man sang mga negrense. Ini nga kausang mabuligan ang mga biktima sang paglupok sang bulkan. Actually, bali sir, saan ka nag-start ng imo advocacy gini sang naglupok, nag-erupt siya Sunday? Saan ka na nag-start? Nagsugod ang iya nga pag-unrest ang Sunday. So, Monday afternoon, naghimo kita siyang group chat lang, gitpang-add natin yung mga barkada. At mo na ng sitwasyon, kalaway, gitama. Anong pwede natin may mahimo? So, nagsibot kita yung inuras lang kag inang
malitot mga panahon, nag-overwhelm katama kita sang bulig na nagsinulod sa mga dimension, especially sa face mask. Kasi we were specific sa aton nga kampanya nga hindi ko kaya magbaton sa cash donation. Gusto natin nga ibakaw na lang nila sa face mask. Tungod na during that time, ang sitwasyon is wala na sang face mask na kuhaan. Yes. Kagamay gid sa supply. So amo na sa ang purpose naton is para hindi na kita mabudanon pangita kan makabulig man ang tanan nga nag-pledge nga magpangita man. Okay. So magluwas sa imo sir mga kakilala sa mga friends nimo, ang hinubaan mismo may araman sang ginambag diri sir sa lakat nyo? Ate, basta ara na nang inubaan. Aside from yourself, ang kwarta o kung ano nga ginbulig magkapagkabutang? Actually, ang may damo gid kita sa mga taga-inubaan nga nag-upod kag nagsakdal sa sininga kausa. Hindi naton mo isa-isa, pero damo gid ang even ang LGU, no? Nagpakidangot gid sa aton sa nakita nila nga may ginahimo nga pareho sini. But grabe ang grabe ang recovery sa aton nga ginimo. Tungod nga less than 48 hours naging sugdan nato ng kampanya. Nagtipon siya sa mga almost 800 boxes of face mask. Nga nag-total sa 40,000 face mask sa 4 Negros alone. No? So, amo ng N95 na tanan, sir? Hindi. Actually, amo na ang lain-lain ng mga mask, pero majority sa ato ng mga mask na matipon is majority sa mga mask na ato natipon is ang surgical mask. No? So, ang manner lang sa pag-distribute natin is din-improvise natin siya in such a way nga mga protection man sa mga biktima. So, nag-campaign pagid kita sa hand towel, paper towels, na amo na siya ang ginahatag natin upod sa mask. Parang do according sa mga kabasahan natin, so, protect naman siya sa mga asphalt. Yes. Okay, pwede mo na bason ko ng towel kag itabon man sa imo sining ilong kag baba dako way kag man sa face mask mo. Hello sir. Yes. Medyo layo ka mo sir mo sa Lipa, Batangas. So aside from hand towel sa aton sa face mask, ano pa gid ang iban sir nga bit nyo da subong sir? So nga aton nga package kana no mayara kita total of 62,000 ka face mask na na-deliver. Actually, ang na-raise ang Negros is 40,000. Wow. And again, supplement sa sang Panay Island tungkol na may mga grupo kung kita mo sa pagpamuno ni Pastor Russell Ban, sang Panay, na nagadugang sila nga naglabot 62,000 ka face mask ang aton nga napipunta nandun. Meron kitang 3 ka generator set nga nadulong. Meron kita sa mga hand towel, paper towels, mga biscuits, relief goods like toiletries, noodles, canned goods, used clothes, water containers. Wow, very good. Water containers. So kahapon ka mo naghalindir, anak ka mo da subong sir na turn over nyo na ini. Anong manners ang distribution ni sir? Actually, it was the governor himself, no? Governor Dodo Mandanas gid ang nag-receive sa atong donation. Kaya hindi siya magpate nga may taga Negros na nakalabot. Malayo kita eh. According sa iya, according sa iya na sobrang layo na ng tulong para makarating sa kanila. So, yun yung sinabi niya sa kagina sa araw ito sa coordination team. Kaya ang aton nga ginimo no, pag abot naton digin na sa Batangas Port at 6 o'clock, right? 6 o'clock. Pag abot namon gina sa Batangas Port 6 o'clock, ang first na ginimo namon is nagkadto kami sa ilang operation center. I see. Ang operation center nila is ato dito kagina si Gov and ang tanan nga mga agencies like Coast Guard, tanan nga BRMO, ara dito tanan kagina. And ang amon taniya gusto ya is mangayo lang kami sang data. Una pila ka bilog nga evacuation centers
ang pwede naman makadtuan kag kung pila kabilog ang total evacuees kasi we were confident na makover naman ang tanan eh. So yung coordinate na balaan nila haling sa Negros ginutikan to sang staff si Governor Dodo at nagtindog siya kag magpalapit sa amon kag gid pa kamayo na lang namon siya na lang gid ang ma-receive. Mas okay man kay identify niyang halatagan gid nga mga lugar sir, di na kamo mabudlayan pa kay tikon kamo isa-isahon nyo pa to, no? Mga mo sina. Yes, so. Pero sa tuod lang no, after namon nga na turnover kay Gov, ginggaan niya kita sang leeway sa pagsulod sa mga evacuation centers nga gusto na pong kadtuan. So kagina may mga 8 kami ka evacuation centers na nakadtuan, hindi ko lang galing mambal so mga names. So mayara siyang ginatudlo lang may sir may evacuation doon. So masulod naman kami without asking na ano na dingala na muna kay pag-inchende ko the 212 evacuation center subong ang arada nagatrabaho sa Silimantinion. Damo. Siguro. Basta may mga nasulod kami ginahag. Kaya actually, nasulod din natin, naging kadtuan din naman kagina, do ano na lang, pasimpalad na lang. Yes. Yung kadtuan din naman kagina ang Tagaytay. Pag nakapapicture ko sa Taal, background ng Taal, pag nakita din natin ang sitwasyon, ang devastation, ang zero visibility na experience natin tungkol sang ginapalit dala sa salakyan ng abo lang nasundan mo. Medyo traffic tungod damo car trucks na nag-ooperate nag-clear sang dalan. Basta gakalatumba mga puno ang mga tao sa ilang babaw sang atop tungod na ginakuha nila ang mga gapanglimpyo. Grabe. Pero why naman niya sang asphalt subong sir inang abo nga nagalinupad abi? So far. Actually, hindi mo siya manotice, pero kung ikapon mo ang dashboard sang salakyan ng mga subong, aragid. nang mabalan mo gid nga grabe ang yapok. That's why nga kinanglanon ginagyapon ang face mask gid importante gid sa tanan. Yes, kinahanglan gid. Kagina damo-damo kagid kami majority sa mga evacuation nga ginsulod namon is wala face mask, especially yung mga bata. I see. Okay. Tungod nga wala sang supply kay mahal di ko katama. Sir nakadulong ka na dira, nakadulong na kamo dira. Pero ano ni, padayon gihapon nga nagabaton ang imo sini nga opisina diri sa Negros or Bacolod angot sini sir? Actually, sir, ang aton nga campaign before ka din nagkadto naghambal na gani sa grupo nga ma-stop kita pagbato na sang tanan nga donations kay wala naman sang kay idulong na lang man, no? Yes. But sang nakita naton ang sitwasyon kag nakita naton ang willingness sang migrants na magupod sa nga kausa ginpanday naton ang Operation Lava Flow, no? Lava Flow. Ang ining Operation Lava Flow mangin isa ini ka movement, isa ini ka grupo nga aton ipagatukuron kag amo pa na ganit aning ipabalo kuman sa Monday, sa Lunes. May ara kita sang patigayonon nga general meeting kag eyeball sang tanan nga donors and volunteers sa Bacolod. No? Kay gusto man ako makita ang puwersa kag i-launch nato ng ining project para mag-continue ang ining nga operation kay ginapananaw nakon with this situation right now sa Batangas. Mangin long term ini siguro para sa mga tao diri. Yes. Ang pagbatak sa mga problema. So kita sa aton nga pagkakomportable dira sa Negros na daway gid kaya sang kaluyan na gid sang mga trahedya nga grabe. Obligasyon man naton guro nga magresponde nga magbulig. So din diri sa Bacolod sir ini bukas sa tanan nga gusto magtambong sining meeting? Medyo nagpahabol lang ko gina impormasyon nga dira sa may provincial capital pero malisensya pa kita. Kagay pagkakalisensya. So welcome ang tanan-tanan nga gusto diri magkadto. Sige. So again sir, pa first time mo ni sir nga ginhimo kadamo naman sa mga natural calamities sa Pilipinas like Mindanao, may mga bagyo kita, Cebu area kundi na lang Bohol, Tacloban.
ang iban guro nga nagapamati sa akon subong nga nakakilala sa akon nabalaan na nila kung ano naman ang aton nga napangimo actually Dalagi lang kay naputol si Councilor Tupas mga kaaksyon, ano? Tawagan siya balik sini Matrion kay from Negros Occidental naka-initiate sini 62,000 ka mga face mask halin diri 30,000 sa Negros sa Panay area mga 30,000 man, no? Sobra 30,000 man ang natipon dito sa grupo nila, no? Okay, balikan tabi si Councilor sini Matrion. Councilor, nautod kita. Hello? Councilor, yes, go ahead. Go ahead, Councilor. Ang ate mo to nagsugod na niya sa Yolanda, no? Nagparticipar man kita sa rehabilitation. Kaga inang paglupok sang gira sa Marawi. Though hindi ko na ma-figure out kung pila ka adlaw, no? But nagapati kita nga in a short while after lang gid sang pagtapos ang gira, nakasulod gid kami to sa Marawi to conduct also rehabilitation effort, relief operation effort from Negros. Output ko man si Pastor Russell Ban. Pag North Cotabato nga earthquake, nagkadto man kita dito via land trip, nagkandak man sa relief operations, halin man Japon na sa Negros. Pag lupok sang Ursula nga typhoon, araman kita dito, nag-conduct man kita sang relief operation. Then amo naman yung Vulcan Taal. Ito ang aton nga gusto natin nga maghatag man sang mensahe. Nga tuod nga ara sa politika, ara kita sa obligasyon naton sa aton nga lokalidad. Pero ang serbisyo publiko wala man niya sang pili. Correct. Ang pagbulig wala mo na sa may kinalantaw nga teritoryo kag interest, no? Dapat ang komportable ta, wala tiya sang kalamidad nga ginatubang, responsibilidad nato nga magresponde man sa mga tao. Yes, congratulations gid sa imo, sir, no? Kag kung ano gid man ang next ninyo nga move sini, ang further announcement hulaton naton ini, sir, no? Salin sa imo. Ang dako gid naton siguro nga pasalamatan ang tanan gid nga nag-upod sa sining kausa, no? Kay hindi gid niya matigayon kung wala ginugdan ang aton na yung ginimo ginalsa lang naton niya ang ginalsa lang niya naton ang pwede mahimo sa trabaho kag ginugdan ng Manila. So dako gid naton pagpasalamat sa tanan nga ni na nagimo kita sa isa ka dako nga contribution sa imahe kag paglantaw sa mga tao sa iban nga parte sa mga kusod sa aton. Nga wala ka pabaya sa tiyon sa mga kalamidad. Yes, sige. Sir, madamo ka salamat. Mabuhay ka kag halong mudra, sir. Salamat. Mayong gabi sa nan. Yes, sir. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Councilor Jason Tupas mag-aksyon sang hinubaan ato subong dito sa Lipa, Batangas. So kadamo sang pinangdalan nila dito sa sulod gid lamang sang magambal kita Lunes, Martes, Miyerkules, mga 3 days nga tipo nila sang ila sining gikan sa pumuloyo sang Negros Occidental. Naka-deliver sila dito sang maayad-ayad nga mga kinanglanon sa mga affected sining Taal Volcano. So sa Lunes, basi may mga announcement siya man tayo diri sa Action Radio Bacolod kung diin pwede ka mo makadulong kung may ara gidman. Kagway siya nagabato niya kasya. Gusto niya ibakal sang face mask ang ginanglanon pagkaon. Kang iban pa nga inabalang nga hindi may syuhana. Hamo na. Ikabudlay kong kwarta kung isa ba damo ang kwan mo, damo mga kritisismo, mga pagduda. Sumay na ginhimo ni Tupaso kay kwarta, butang iya yang ginabato niya hindi kwarta. Sige, kamay pa nga diri sa Bacolod kag Negros may maka-donate pagid sini, no? Sa Lunes ulaton ta may meeting siya sa Hambal Coraquina. Kag temo na, no? Kaluluoy isang sitwasyon dito sa mga utod naton. Ang interview naton kay Councilor Tupas dulong sa aton sang May TC. Lakip na ang Xanton Plus Herbal Capsule. Iring duwa-dugangan tao kung dunganon tao sa pag-inom aga udto ka sa gabi. Food supplement wala kontra tiyempo para sa aton siri. Ikaayong lawas. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang balik.
Wala pa mati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ipa-aksyon mo! Importante ng mga pahibalo. Ipa-aksyon mo! May dapat pahibaloon. Ipa-aksyon mo! Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo! Ipa-aksyon mo! Aksyon mo! Una sa balita, una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio.
Ipa-action mo. Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action. 45. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon, Brian Morden. Sa Aksyon Firing Line. Firing Line. Pabalik sa inyo sa nga pagpangalagad mga kaksyon o konsaton sa nga pagpangalagad. Gina-endorso tagid sa inyo ining evergreen lakwana herbal capsule ano nga makabulig pabakod sang naga-aton sining kagalingon kag nagabalanse ini sa sistema sang aton sining lawas mga kaksyon. Ang evergreen herbal capsule ang tinutoyo sini ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan basi matingala kamo dira no. Ano nga sobra nga dapat buhinan kag kabangdanan sang balatian ti sobra nga sugar, sobra nga kolesterol sa lawas sang tawo, sobra nga uric acid, sobra nga asin kag sobra ka tambok no? Kag sobra nga acid dira constipation kag iban pa no. So inatanan pang buhinan kuan ina sang evergreen herbal capsule. Kag kung kulang naman ang pang mention ko sa inyo suportahan maina sang evergreen herbal capsule. Kabalo ka ining vitamina nga ini, may vitamin A ining siya nga herbal capsule, vitamin B, may vitamin C, E, potassium, iron, may araman siya sang calcium, magnesium, zinc kag iban pa mga kaksyon. In short, ang evergreen live o kon evergreen herbal capsule kompleto rikados na para sa aton sining ikaayong lawas. Aksyon! Aksyon! Radyo! Radyo! Sige, ginaangat-angat ta sa Aksyon Dale Salazar, pero may gabi lang kay Madam Imelda Hamilo Banguanga. Lister Poras, mate, na salamat sa pag-monitor. Salamat sa imo sa nga mga piso. Si Kent Bulakha Juaniza, nag-monitor man. Action Bri, mo na klase official, dapat magserbisyo kay dali mo makontak kagasabat man dayon. Watching from Barangay Hindumanan, Tamyaw ko lang Juaniza family, Bulakha, kag Velasco, Barangay Araal, La Carlota. No, may score na si Barangay Takuling Kapitan Lidigles Gonzales. May kabilang kay Ninette Suarez, Garrido Bisher, Chakto Kuman, ara sa Libya, Subong, Josimong Calturilla, Mera Re Relota, naga-monitor man, Didoy Aguilar, Ligaya Osorio, naga-monitor man mga kaksyon. Kativer, si Rocky Javier, salamat man sa pag-monitor. Aksyon! Radyo! City Hall Report! Arin na sa Action Dale Salazar. Action Dale, may gabi. Yes, Action, Brian. Nagapabor sa Executive Assistant Sammy Montoya, Senior Action, Brian, sa tikang nga ginobra ni punong barangay Ramon Hardin sang barangay Silita nga wala pag-issue Action, Brian, sang barangay clearance sa isa ka negosyante Action Brian. So sunod kay Sir Montoyo, so sa Action Brighty, may isuan lamang sa barangay clearance ining negosyante nga si Brian Bagiran. Sa tiyan Action Brian nga magtunod siya sa policy nga ginapatuman pang barangay Pilisa Council nga magbaligya sa merkado nga ila sini nga gin-establish para Action Bright daw isa nang gidla no, may market, may mga prutas, may mga utan, may mga frozen food nga magbaligya Action Brian ay kay inagin kasansato ni Sir Montoyo ang resolusyon nga ginaprubahan sang barangay Pilisa Council nga nag-establish gidya sang iladra merkado Action Brian. Ang sunod siya hindi na pwede makapinagusto baligya mga negosyante sa sidewalks Action Brian matapos bansang ginpapanaog ang memorandum circular ang DILG nga i-clear no ang public road sa mga illegal structures kag mga illegal settlers Action Brian. Susunod kay Sir Montoyo, insakto gid lamang ang ginobra ni punong barangay Hardin sa wala pag-issue sang barangay clearance kay Brian
bagiran aksyon, Brian. Aha. Kapag may mga legal basis man sila, may resolution ang barangay nga hindi na pwede makabaligya sa sidewalk sa Brian. Ilabi na no ang area dila sa barangay Filisa kundi magbaligya no ining si Brian bagiran. Ginalabyan sang truck action Brian nga nagaula sa mga basura dira sa may sanitary landfill sa barangay Filisa Action Brian. So, ang meaning action Dale, inyang baligyaan niya ni obstruction ini action Dale? Iya Action Brian, no? Kay hambal ni Kapitan Hardin, makabig siya, no? Nga illegal structure or obstruction sa dalan since gina-occupy Action Brian ang public road nga ginatawag. Take ko naton, diri basihan ang resolution nga ginpasar sang barangay council ang purpose ni Action Brian i-regulate ang mga market vendors sa barangay Filisa no kag in kaso bala ako may mga waste dira ang mga market isa lang sa himos kag ma-regulate pag gusto ang mga negosyante sang barangay Filisa sa Action Brian. Sunod kay Kapitan Hardin, may public hearing nga ginpatigayon sang 2019 kadiin may 48 ka vendors ang nagpabor sa kiningatikang na nga barangay nga mag-establish ang kaugalingon nila nga merkado Action Brian. So, ang kanginang pamangkot ko to, kabati, kamanguro, kung may public hearing, so may public hearing ginman inigali. Yes, Action Brian. September 11, 2019, nga gintambungan, sang 48 tanan ka mga vendors nga wala sila sang objection. Sining nga pag-establish sang wet market, isa lamang ka-designated nga lugar sa may Bangga Tutong, Barangay Filisa, Bacolod City. So ano man si Brian Mangkuton, tabi ko nakatambong sa public hearing ini nga daw ay sabi ideya sini. Diba si may representative Action Brian or wala kita sang ideya since sa 2019 pa ni napasara ang ini nga resolution Action Brian nga nabutang direte ara balang isa lang ka lugar ang mga ginabaligyaan ang basura mas mahapos nga kolektahon bangod designated or located sila sa lamang kalugar Action Brian. Ang sanitation nga concern pang barangay arang mga basura di na maglapta since tululupad lang tanan ining mga 48 mga vendors sa area sang Bangga Tutong Action Brian. Pero ining lugar nga dira sila na gina-force nga dira sila mag-display sa ila baligya, ano na gina panag-iyahan ini sang barangay o kon pribado nga individual? Private Action Brian amo ni siyang RS Villa and Associates. Ano sino tag-iya sini? Sila ini ang recognize nga tag-iya sang lote nga nahamtangan sang wet market Action Brian dira sa Bangga Tutong Barangay Filisa kay nagpangabay ni sila mo. Una, nagpadala sila sang letter request kay punong barangay Ramon Hardin kag sa council dated August 30, 2019 nga naga-request Action Brian sang establishment sang merkado para sa karne, isda, prutas kag mga vegetable vendors hindi sa lamang kalugar ipahamtang ining mga magagmay nga negosyante sa barangay Filisa. So in short, ang ining merkado pribado ini everyday nagabayad sa sang arkila or monthly ini? Ang bayad sa arkila? 50 pesos, Action Brian. 50 pesos. Isa ka bulan. Per day, 50 pesos. Yes, Action Brian. So, dito ni magkanto sa tag-iya mismo, of course, ano? Tag-iya sining merkado nga ini. Correct, Action Brian. Kaya it's a private property nga ginapanagiyahan sang RS Villa Associate Action Brian. Ay, sige na check ba lang naton mo kay ti magambal kita merkado, dapat nagapanagihan gobyerno, pero diraya pribado nga may giniubrahan dayon sa resolution para hindi makapalagyo ang mga negosyante. Sige. Correct, Action Brian. I-check ta ni Abe. Kay nabutang direte ang sulat sang tagiya sang property. Pero dire sila para lang maka-promote sang orderly living within Marina Village Community, Action Brian. Okay gin man way man ta naga-question gid dira ano sa regarding sila. I-check naton ni si Brian kun anong yaman nga sabat sini. Action Del, go ahead. Aring tingog ni Executive Assistant Sammy Montoyo Sr.
Anong ireklamo nila kay amo na iya ang posisyon sa barangay may ordinansa inang agin pasar. Sikan may arat silang lugar nga butang sang barangay sila. Pasalamat gani sila. Ang may nagprotesta pagid nga private owners na butangan nila. Ang worst dira ang ila baligya ginaladlad lang nila dayang sa higadalan nga inada ang barangay Felisa is highly industrialized nga area na suning classification arad ang basura. Kung pagkaon dahil that is against public health and public welfare, hindi na iya pwede. Of which, ang posisyon sang kapitan sang barangay Pilisa is for the good sa mga pumuluyo dira, for the good of the barangay, kag for the welfare sa iyang mga constituents da. May siwalan sila clearance or once nga mag... Saryo pa sila sa lugar na designate. Kung hindi sila hindi are illegal, hindi sila pwede. Ipakwata na sila. Itong may arkila? Yes, ipakwata na sila. Ano, the market sa ka? Market ka Tinisa? Kinisigtit sa owners ng puta. Kung may sister sila, I personally, I will use my authority as executive assistant of the mayor and agent of personal authority, i-remove sila da. At Bray, na batian si Sir Montoyo, siya ang in-interview natin since siya yung nag-handle sang pag-issue no, or may control abi sa mga barangay nga nag-intra sa business one-stop shop na nag-intra or nag-issue sa mga barangay clearance sa kutob sa nag-renew kag nagakuha sang business permit sa syudad sa Bacolod. Sige, check na to nini kikon pambalon to si Brian di privado man nga lugar nga loting ya sining natindugan mo binakal yung connection deal mo. Oh, lan tawag tani abi. Two side sang storya Bray. So kanya-kanya man no nga depensa kag aligasyon ang ginabuyan sang duwa ka mga kampo. So meaning ang Pilisa wala iya sang kogalingon nga merkado dira sa may bangga tutong kundi owned by pribado nga persona. Klaro hon ta lang. Oo. So, kaya ang sa resolution diri nila tinabutang diri ang order ka DLG regarding sa road clearing program sang Duterte administration. Hindi ni kay Kapitan Mercado da? Ambot lang. Hindi mangkot lang kuya kung may connection si Kapitan dira yan ang negosyo kung amo na black iti way pa ko ideyaman mo no amo nang namangkot ko si mo basi ara na butang da pilyedo niya sa resolution sa sinang tagapanagiya sining pribado nga merkado. Why na butang? Wala man action Brian nabutang lang dito ka RS Villa and Associates. Ay, okay. So, amo ning ang recognized no nga owner sinang property nga ginamtangan sang merkado sang barangay Silisa. Daw ka corporate gali ni. Correct action ba. So, dili gidang kikadamo sa naga-text sa aton diri mo naga-chat nga kuno kadamo negosyante nga nagakumoda. Ti ang bali Montoyo ga kumod kuno kamo nga ti naka-attend man kamo hearing galing nga sagi kamo kululumoda. Pero kung hindi man kamo kontento sa sila nga pagsulundan, pwede kamo kareklamo tingob. No, pwede ka mo kareklamo tingob para matulupangdan man sang alkalde sang syudad kon balido inyang reklamo nyo kay kadamo sa mga negosyante kuno reklamo da bangon sini ang iban kuno na huya lang kag na daw gipot lang bibig we don't talk anong sa likod. Anyways, anon tani kay ti for public service man ginapangita naton mo the Black Action Dale. So kon may isa ka may mga negosyante dira nga affected sa negosyo la just because of this hindi ma-releasean sang clearance bangod sang ining merkado nga ini nga dapat dira sila tanan-tanan pero kontra gusto sila di ba si mabuligan man isang syudad Action Dale. Correct action Bray. Basta klaro diri sa resolution sa barangay Silisa 48 vendors interposing no objection to the establishment of the wet market action Brian. Ara gid man galito nakalista tinga sagit ya ka ano may ngalan da si Brian why? Resolution ng Reaction Brian ang ginawiyatan naton mula din nabutang ang list sa mga vendors nga nagtambong sa mga public hearing. Ati pangitaon tanang listahan sa mga ngalan di kay sigurado ko ining 48 nga nagpabor may ginpirmahan gini sila nga nagapabor sila. Basig la 49 vendors dira. Sir Brian ika 49. Basig siyang ay ka pirma. Oo. I-check tani i-check tani Action Dale para mainablang masanagan ini tanan-tanan kag mauntat na ang sagi ka kinumuray dira kag ti negosyo ini mo pala nga buhian ang istorya diri mo. Correct action Brian. Sige, dira lang ko Action Dale kay nga ton oras medyo nagapangilay na. Balita gikan sa Bacolod City Government Center ang caption niyo Action Dale Salazar. Una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat Action Dale no sa balita dira sa Barangay Felisa. Gintutukan ta lang ini kiti pasalamat kita
nga ang pagsalig sang sining negosyante nga si Brian kay madamo pada kuno man galing kay wala nag-upod gid siya gin napadangat diri nga reklamo sa Aksyon Radio Bacolod. Way kita sang intensyon nga malain dito correct kung ano man ang sala kag kon sala man si Brian at least na correct naton. Amo na bala. So lantawan tani check tani buwas para maid-id tag at least na amat-amat sanag blang ay amo glining rason. So Brian hindi ka gid ka stay dira nga dira ka magbaligya sa mga lote kay didto kagid sa pribado nga ini, no? Pribado nga merkado. So at least na amat-amatan ta pero mangko taliwat kay Brian abi nakatambong ka Bri sa hearing o kunwaay nga daway kay ideya nga mo nagali ang resolusyon sang barangay. Amo nang aton i-check mga kaaksyon buwas nga adlaw abi tingwan ta malambot siya para makompleto tani. Ga-monitor sa aton si Madam Dali Yasa ba? Ba maingkwintrohan na isla ni Glazel Galino, maskulino, sa pagka-presidente dira sa Negros Press Club? Mapapili man kuno si Manong Aladin Salas, mga mga legend ni sa media bla, sa broadcast bla, kag sa print mga kaksyon, ano ini? Kakatingala ko ni blang nga akon nga music di Action JM ho. Amo na ni siya gauntat. Kagabi mo man ni, tapos hindi nagid siya ma-play. Mag-play ko. Subong way nagid, gin-off nagid. diri man lang ni siya. Kagabi mo man ni siya. Sige, gina-endorso ko sa inyo mga kaaksyon ang Zanton Plus Herbal Soap mga kaaksyon, pampakinis sa aton sa nga panit, dula katol-katol, baho kag kaspa. Subuman ang Zanton Plus Herbal Oil mga kaaksyon para makabanyos kabuda dula ang paladakit sang kalawasan, butod, kag iban pa, mga kaaksyon. Tamo nag-play sa liwa to na wala kita sa igo pang oras mga kaaksyon sa aton sa nga pagpalagad. Upod sa bugos nga pwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna na Action Rex Cantong, Station Manager Action na Magbanwa. Sa technical side, we have Action Nelmar Madera kag JM Baikin. Sa News Center, we have Action Eden Aboso. Kag standby karon sa Action Ride Patrol with Action Eric Magbanwa. Dili naman natapos mag-aksyon na isa ka memorable nga istorya sa Action Firing Line. Maghilibati tabwas sa mamangyapon nga estasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gida. Una sa balita, unang sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night and God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.